Ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Rantaya, Nagar. 4 minutos na nakaligad sa taknang alasan Nueva Saga. Pabalikan na sa atos ng pagpangalaga na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Sinadyan na ang ato na sa nga team adra sa Maya Bago City Public Market para sa second market draw sa enhanced swerte sa balengke promo ng Bomba Radio 1 Star FM kung sa diin may rasang anom ka mga magadaog sang 500 pesos nga cash. Kaga sumama na 500 pesos nga balor sang grocery goods nga mabaton na subong nga aga. Importante man lang tipaglawag sa imong mga pangalan nara kagin mismo dira dayon ka idaho na naton ang premyo sa aton sa mga mapisan nga mga entry senders sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bomba Radio 1 Star FM.
Siyempre, ti may rasang pagkakina sa Diadara, may mga sinaon, may video challenge, may mga parlor games. Kaya ti may raman sa mga corresponding na mga premyo, ang mga magadaog dira ng mga kauturan naton sa bayan sila sa nga bago. Kaya naman to na rin ka sa Pulo Pandan or Barangay Pahanukoy or Barangay Sumag. Basta lang natin makadulong dira sa may Bago City Public Market. Ang Bago City Public Market naman isa sa mga marami na merkado, no? Dira sa aton sa may Negros Occidental, katahong na walang kagakalimpyo. Amo na nga po na pwede nga mailog sa siyudad sa Bacolod nga karami sa merkado. Inang na plastar agad balamayo. Kuna din ang mga grains and then mga dry goods sa bala. So wadira din sila dapat. Ada ng wet market natin na plastar din ang atin. Dira ng ginang isdaan, ang karmihan, ang manukan, parang ang mga kauturan natin na mga nagpanindahan. So, kay balo ka ba na balakon din ka makadto? Resulta, malimpyo ang aton na merkado. Dugang kapag ko na ang mga vendor sa mismo, ara di ba lang sense of responsibility sa pagalimpyo sa ilang sila ng mga pwesto kay tiway man sa iuwan ang sinarayo dara mo kundi ikaw man mismo. Direkta sa Bago City Public Market, kumusta dara, Mamo Gracelyn Dubaton. Samin. Ma'am Arlene, live kita subong sa Bago City Public Market sining adlaw sang Sabado. So Ma'am Arlene, ang aton sining nga mga kauturan ang nagadamo na din nga nagadamo no sa sulod sa market, especially sining adlaw ika second weekly palengke promo naton sa Enhance Swerte sa palengke. Ma'am Arlene. So subong nagapatigayon no. Katahom sa merkado daw katahom mo gid no. Berlin. First time mo na dara nga nagkadto ka sa Bago Public Market. Yes, so Marlene, sakto diba? Nang hambal mo, no? Sa ato ng mga kauturan, wala nga nagpamati sa ato. Ginadayaw, tagid, no? Ginadayaw, ta. No, ang kanami, sinisang Bago City Public Market, kay Perti ka tinlo, kahawan, mala, hindi ba lagotok? Mamala. No? Mala, no? So, kag hindi balaya ng general balaya nga ang baho, bala do market, tagid Bambo Grace, no? Yes, Ma'am Arlene. So, direta sa unahan na yun, unahan, bala, no, sa mga mini grocery stores, Ma'am Arlene. Mga malagpad na diri ang mga pwesto. No, kag sa likod ko, amo ni ang aton sa nga ginahimo subong, no, kaupod ang Bombo Radio Bacolod, kag ang Star FM, no, nga nagapatigayon sa activities diri, madamo nga mga activities, Ma'am Arlene, sa subong gatag-award na ni. Dito naman sa punta, amo to ya ang mga na-separate bala, ang wet market, Ma'am Arlene. Oo. So ano na subong naga-video okay ka mo na? Yes, Ma'am Arlene, natapos na ang videoke, no? Ang kantahanay. Mga kadamo isang mga singers gali sa Bago City. No, pati ang mga judge ta. No, sa pag-determine sino ang madaog. Subong nagahampang na sila Ma'am Arlene sa tug of war. Sadya mapalapit kita sa ila. Propersado yan. Yes. Propersado dapat sini ang mga dapat na yan nagkapamahaw gid. Yes, so Marlene. So, tanan man sila nakapamahaw na, no? Kaya sa video, okay pa lang kagina, grabe ng energy. So, ari, tag-over sila subong. Ikaw, ma'am, wala ka na intra, ha? Nakapoy ko. Nangumpra ko isa nakapoy ko. Nakapoy ka? Pero nakapoy ka, Dlaw? So, Marlene, damo, diri sang Galantaw, maliban sa mga naghahampang gid no, sa tag-over. Para sila, ano na, siyempre, mga premyo, gaulat na. Madamo, di Ma'am Berlin, sambalon, tanga pa premyo para sa ating mga kauturan. Actually, tang wala pa takabot. Kagina pa ding iba, no? May dala nga mga entries. Very good. Yes, kag iban, Ma'am Berlin, kadamo sang napasakop sa videoke pa lang. Ang iban gani wala ka kanta kay damo-damo, sama lang ta sa pulo kay ang oras ta bala, no?
Yes. Kita mo no, grabe no? So, kung ikaw, abe, taga Pulo Pandan, pwede ka ginadara makakadto, or taga mga barangay na hanukol, so ang area ba na? O Grace? Yes. Sakto gid na Berlin. Actually, ang mga redere hindi ni ang iba taga-Bago, pero kalabanan taga-Bago gid siya. Ang iba nangayaw, no? Kay siyempre ga pamatay man sa aton bala Berlin nga pagtanyag man nga diri kita sa sini nga semana, no? Sa ika-duha nga semana sa palengke Drota, Berlin. Pero kalipay yan eh, doon ni malipay ng presyo ng klambay, no? Tagpila na day, sana yung kagatos. Yes, Berlin, isa nakagatos ang refined sugar. Oo. So dito Ang sa sulod. roya? Yes. Ang washed pila? Ang wash Berlin para Okay. Berlin. Ang washed pila? Ang wash ara sa 70 pesos. Tagpilang wash 70. gani isang kalamay wash. 70. Oo, 70 Berlin. Diri sa isa ka store. May store Salamin ka da, na no? Nga inyong tupad. Yes. May tupad ka da nga store. Yes, may ara Berlin. Sige, abe. Kaya para makita, tabi kung medyo damo-damo pa kilang supply sang kalamay. So ang ari diri Berlin, wash sugar lang. Nga wash sugar na lang ni sir. Why mayo, no, isang white sugar, wala, laka lang ang makita. Mahal kita ng white sugar sa Ang white? Kung Berlin, kay ang kanday sir, di ba la? No? Ang ilang nga kalamay nga display, wash sugar lang. Laka lang ang, ang nagabakal sa bong. laka lang. Wash sugar lang baligyan nyo. Kung white do tayo lang kabakal kay mahal. Wala lang ka mo kabakal. Tungod sa kamahal man. Kay mahal kung nagbaka kami white sugar, ma-retail price sa mga 80 or 90. Ang refined? Ang white good. So, ibaligyan nyo pa na di, pilain nyo ganan siya. Amo na, ang ibiligan naman per kilo, madagan sa 90. Pero dito sa piyak, Berlin, 100. siya na to ya. Makatuto to. Sige. Okay na lang nga dira mo, Grace. Pero may ma-deliver pa man sa ila kung mabakal sila puti? May ma-deliver pa man, sir. May ara, pero kami mismo wala, bakal kay mahal. Kag isa pa, jutay isang nagabakal. Kay mahal, grida. Kailan na subong na bilin sa imo nga kalamay? Mga tunga sa kilo, mga tunga sa sako. Mga tunga sa sako na lang, dason makuha naman ka mo. Mga paubos si danay. Hindi ka mo nagakwa? Or Ga-order lang kami. May ka-deliver sa amon. Nagaliin ko, no? Sa Bacolod man. Bacolod halin. So 70 ni siya ang wash sugar. Sa naligadya, pila di ang pagbaligya sa isang kilo sa wala pa nagmahal. Sang 65 to 63. So nagsaka Mga man ano sila na pang nga bulan? Yes. Mga ano nga bulan? July? Mga ano to nga bulan, sir? Mga almost 2 months na gara. 2 months ago na, ang 60 pesos sa wash sugar lang na. Sa una, nagabaligya pa ka mo sang refined ba niya, no? Mas kubado. Barato pag mas kubado. Saan ka mo nag-stop baligya sa mga amo na klase sa kalamay? Sang nagsaka na. Nasaka na, Ged. Kumarlin? Pero sige lang, importante, may kalamay ka lang. Oo. Ibisan pa paano, mayari ni Sesang wash sugar sa gapon nga nabaligya. Di bakal pa man. Medyo, pero gareklamo kitang iban, kaya ang iban, nga mas magamba nga mas barato kundi kano kay sa Pulupandan tag 90 ang wash. Uy, Sa pila? 90 per kilo. Barato ni kasi sa Pulupandan. Tida mo din taga Pulupandan nga nagabalakal. Mas medyo barato na de. Actually, mas Dala lang barato. pangumpra, no? Damo man di ka bakal tingog. Do mas Kumarlin? barato ganin dira mo, Grace, sa kay ganin pag-check na to nakapon sa Libertad, 75 to yung wash. Yes, Pamarlin, 75 pesos dito sa Libertad. Didiri, 70. Nga barato diya, sir, how? Nga barato diya compare sa Pulupandan nabi kasi Bacolod. Ang Maaw. Mas lapit ang Maaw. Or mas lapit ang Sentral. Mas lapit ang Central, Pamarlin. Sa Maaw na yun. Sa Bacolod, ma-travel pa mas maplitim sa crudo. Buto nga mas nagmahal paggawa. Pero ang refine niya, tag-shin ang dito.
Nagmahal. Lain-lain na lang. Yes, Kung ikaw lain-lain. konsumidor, mangita ka lang diraya sa mas barato eh. Gani man, kay araman siya po ng tamis, bisan pa paano, Bomberlin ah. Oo. Sige, Bombo Pangalan Grace. to, sir? Adrian, Adrian. Santilian. Si Sir Adrian and Santilian Bomberlin, nagabantay sa Lamay. Yes. Sige, Bombo Grace, balikan at nagkaroon ako natapos ng draw. Thank you, Gid. Yes, Bomberlin. Live dito diri sa Bago City Public Market. Ini si Bombo Grace. Then labato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lynn na labaton. Direkta dara sa Maya Bago City Public Market. Bayo pa ganin sa Maya Bago. Mas barato pang kalamay. Nga kalamay dito. Mayroon sa 90 sa mga refined sugar. Mayroon man sa mga nagabaligya nga taga China. Pero siyempre kung ikaw bumalakal, piliwan mo lang yun ang mas barato eh. Ilay ang washed sugar 70. Kapon na dira sa Libertad 75. Ayo, sige. 14 minutos ang nawilinan tayo sa alas 10 sa aga. Kulabos ng ato nga tiyampo diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Updanay kitabwa sa Lunes. Kada siglang no sa mga inadlaw sa Bado na Subong. Updanay kita sa Lunes sa mamano sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Kasya Gabuyas ng Alunan Baybay, Bacolod City, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Raffle Promo sang Star FM kag Bombo Radio. So, nakadaog ko sang 4,000 pesos cash kag 1,000 na gift pack. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo! 3,000. Ikaapat! 4,000. Are ang isa ka balde nga puno man sang gift packs worth 1,000 pesos kag igahatag ko na sa imo. Gapasalamat gid ako sa Star FM kag Bombo Radio kay dako gini nga bulig para sa amon. Kay may panggasto naman kami nga idugang kag para sa bulong sang akon nga tatay. Kag sa mga galantaw da gina-invite gid kamo nga mag-join na sa ilang nga raffle promo para magdaog man kamo. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo, number 1. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna. Sa katulong, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo, sang kabuhi. Sa katong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nahanda ko ng folding bed nga higdaan ko.
si Hazel. Nagako siya sa akon halin sa akon likod. Kag mabatyagan kong iyan dughan nga nagadapat sa akon likod. Amo man ang iyanaw. Justin, may ambal ako tani sa imo. Hindi ka lang mangakig, ha? Ano balay na? Maulid na lang kita sa pagtulog. Ano? Oo. Pangako, hindi ko ikaw pagripon, ah. Gusto ko lang nga mahakos ka samtang nga nagatulog kita. Madali lang. Kay ibalik ko na lang si Dalom sang kamang folding bed niya ini. Ara na. Abi mo, bisan repon mo ako, okay lang. Maparip man lang ako. Piliyo ka, ha? Dali na, ah. Matulog na kita. Amo ining una nga kahigayunan nga may hulid ako sa pagtulog. Sang una, antes ko pa nakilala si Hazel. Hindi ko gusto nga may katupad sa pagtulog. Kaya ginapaminsar ko nga kabudlay siguro maghulag. Siguro, makonsyos gid ako. Kag tungod sina, hindi na ako makatulog sang maayo. Apang hindi nang ginabatyag ko. Samtang nagaulon si Hazel sa butkon ko. Kag ang iyanaw, para sa piyak na bahin sang liyog ko. Naghakos siya sa dughan ko. Samtang nagakambod naman sa lawas niyang isa ko kabraso. Kanamis ang pamatyak ko. Feeling ko, daw ginaduyan ako sa panganod. Ka-relaxing sang kahumot niya. Kag daw ginaili-ili ako sang iyahakos. Karon, sigurado na ako nga siyang babae nga gusto ko nga makaupod sa bugos ko nga kabuhi. Sa iya ko na ipatungod ang akong pagpalangga kag pagatipan. Buhaton kong tanan para nga hindi ko na masakit liwat ang iya balatyagon. Ang tanan nga gusto niya ihatag ko. Bisan supak pa ini sa buot ko. Mahal ko si Hazel. Mahal nga mahal. Aga na gali. Kag si Hazel, wala na sa akong tupad. Sa akong rilo. Las 7 na gali sang aga. Do ka namis ang tulog ko. Kaysa masami, aga gihapon ako nga nagabugtaw. Bisan Sabado kagulas ang klase. Apang diin na si Hazel. Damgo ko lang ba lang nga ginahakos ko siya sa pagtulog? Ang purse ni Hazel para sa ibabaw sa akong study table. Ay, salamat. Sabi ko anay kung bayaan na naman niya ako. Tapang ang pamakot. Diin siya. Himuson kong kama kag magpabanyong. Nakatapos na ko pang hilamos kang magpangalimog. Magwa na ako diri sa banyo.
kamot ah. Ba? Ari na kahumot man? Pumutumot kidya ba? Do ginaluto ka pagkaon? Good morning, boys! Oy, Hazel? Nagasuksok siya sang apron? Dali na kamo diri. Mamahaw na kita. Lain gid man kung may babae sa sulod sa balay. Okay lang ah. Kunari man diri si Marie, mabulos-bulos kami sa pagluto. Ay, oo gali. Pagkatapos naton pamahaw karon, makakadto kita dayon sa dorm ha. Para nga makapaalam ka na sa landlady mo. Nga mahalin ka? Mamana ka na bala? Aba, hindi. Kuanabi, ginagad ako sang amiga ko, nga sa ila na lang ako may star. Amo bala. Pero, paano ini karon man? Hindi ko na mahatag sa imo ang ginbayad mo nga advance. Pwede bala nga ang gindeposit mo na lang ang ibalik ko? Aba, oo ah. Wala sang problema, ina. Hindi na lang pag-ibalik sa ako ng gin-advance ko. Kag isa pa, nagapasalamat ako. Tungod, mabuot ka man sa akon. Kag wala ko pa ina nalimtan. Nga ako gid ang ginpili mo. Sa pila kami kabilog rag-agaway nga maka-star diri. Ay, Hazel, Inday, madamo gid nga salamat ha. Kabuot gid sa imo nga pagkabata. Hidlawon gid ako sa imo. Ikaw pa naman ang isa sa pinakamabuot ko nga borders. Basta, tandaan mo lang ha. Kung nagaplano ka nga magbalik sa pila ka adlaw, batunon ko gihapon ikaw. Welcome ka gihapon diri sa akon. Madamo gid nga salamat, manang. Sige, himuson ko ng mga gamit ko. Justin, kinahanglan ko na siguro nga magbakal sang kaugalingon ko nga kabinet. Hindi na. Ginpahigad ko na kay nang iban ko nga mga gamit. Samtang nagabaliko ka kagina. Jutay man na mga gamit ko eh. Pila man lang kabilog ang mga bayo ko. Naga-uniform man ako. Iduhol sa ako na dapat nga ihang. Kay ako na lang maplastar diri sa kabinet. Okay na. Naplastar na nato ng mga gamit mo. Imo ini oh. Kwarta? Oh, imo ina. Para sa ano ini? Advance kag deposit ko eh. Kay ikaw na subong ang akon landlord. Hazel, ano ka pala? Hindi na lang bala. Ako nang bahala sa rakila naton dire. Ginhatagan man ako sang utod ko kasi nga akon iloy sang inog bayad dire. Hindi ba lang nga ginhambala naton? Nga tunga kita dire sa mga balayran mo? Oo, gani. Pero nga may advance deposit ka pa. Kung gusto mo nga mag-share sa madason na lang nga bulan. Kaya nakabayad na ako sini nga bulan eh. Kaglima kami diring nagatunga. Gani, gamay lang ang balayran. Basta kung hindi ka magbaton sini, ihatag ko na lang ni kay Benji para sa aton nga duwa. Nga bala nga hindi kagid magpamati sa akon. Kari ka ganit. Justin, ano ka ba naman? Ngangagin putong mo ako yasang hinali. Nakakos na lang ako sang gulpi sa imo koy. Sorry ha. Sorry gid Hazel.
Ari naman, nagkapalanginit naman ang bilog kong alawas. Hazel. Hindi ko mahampan ang ginabatyak ko. Hindi ko gustong hingalitan ng tiyon ngayon eh. Apang sa sulod sa akong balatyakon. Gusto ko, masubra pa sa halok ang ihatag ko sa imo. Justin. Hazel, patawaran ako. Apang hindi ko nagit mapunggan ang balatyakon ko. Justin, kinakwat mo ako. Dito kita sa kama. Justin! Mig! Justin! Ara na! Oh, Benji? Mig, may nasapwa naman ko nga patay? Ano? Sa diin? Sa eskwelahan ng lagyapon? Hindi. Apang malapit lang ko sa eskwelahan. Amo bala? Oo. Nagpanawagan si Larry sa akon. At sa subong sa ila balay, ma-meeting ko kita. Dito ang venue sa ila. Gani kinahanglan, makalakata kita sa bunggid para nga makabalik kita antes pa magdulom. Sige. Nakahibalo na ba lang mga kaupod naton? Oo. Pero ako, Mig, daw alang aran siguro nga makaupod ako subong mo. Kay masaylo subong si Marie diri. Gani buligan ko anay siya ha. Maapas na kami karon kung ano gidman ha. Grabe man ang balay nila ni Larry ba? Kadako. Kadamo sa mga collections ng mga antiques. Kag napahamtang ini sa hilit-hilit. Daw kahagnop tulukon para sa akon. Kag sulo ni Larry ang basement nila. Inalang ugaling. Modern ang setting. Ginapaypay na ako ni Justin. Ay, mapalapit ako sa ila. Sa din si Benjamin? Ato sa balay. Ginabuligan niya si Marie. Kay subong inis lang sa hiloy. Kay dito na sila may istar. Sila nga duwa ni Hazel. Bawa. Dumahisa mo ko sinyo ba? Ano ba lang ang bala naton, Larry? Ako, may gusto lang akong ipakita sa inyo. Apang hulaton na lang nato na. Ngari ng tanan. Kaya samtang nagahulat kita, mahanda ako sa merinda. Justin? Hmm? Daw pulos kabulig lang makita ko diri sa ila ni Larry, no? Nga ayan? Masako perming iya mga ginikanan eh. Masami sila nga nagakadto sa iban nga pungsod. Wala siya sang utod? Bugtong lang siya nga anak. Gani amo sini. Siya lang ang ari dire kung walang mga ginikanan niya. Mga kabulig lang ang kaupod niya dire. Kadako gid sang balay nila, no? Gusto ka? Pero daw haunted. Basi kung mabatian ka ni Larry, kung hinali lang siya magwa sa iya computer room, kaupod si Chris. Matuod gid man ah. Bisan pa. Justin, Hmm? may murto ay handiri? May ara. Okay hindi ba lang magpamahog? Makaulugot si mo ah. Okay. Hindi ka magpangusi ha? Isa pa, masakit bala. Ari mo ay itikon ta ka. Hindi ako pagitikoy, kakalam. Ba? Oh? Doon nag-enjoy ka mo nga duha. Ba? Benji? Meg? Ari nagali ka mo ni Marie? Dali ka mo dire. Kasweet sa inyo ba? Hey! Bayo kay ari na kamo?
May dala siya nga electronic device. Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Joanna Noblesa, Sampurok 5 tahong magsungay, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Studio Promo. Ma'am Joanna Noblesa, makabaton ka sang 3,000 pesos nga cash. Ready nang imong makamot? Aray, ma'am. Una nga hatag! 1,000. Kalawa nga hatag! 1,000. Itatlo nga hatag! 3,000. Okay, kag ang imo sining nga balde sang orokan, may inod sang 1,000 pesos worth, no? Sang gift packs. Kuha na, ma'am? Ari na sa akon mga kamot ang 3,000 kag ang worth 1,000 nga gift pack. Nang nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag sa sponsor kay ang ini nga kwarta gamiton ko para inubakal sang school supply para sa duwa ko ka bata. Kag ginaagda ko man ang nagapamati nga mag-intra man kamo para magdaog man kamo pariyo ko. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw, magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Abang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love.
Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Kagamay lang sang sweldo ko nga ginahatag nila ni Chay Bining. Kagbisan sa pagpauli sa amon, hindi ko mabuhat permi. Tungod ka mahal sang pamasahe. Pila na ako kabulan diri. Wala matuod ako ginagutom. Apang hindi ning trabaho nga ginahandom ko. Pero magwanta pagid ako Hasta nga makasupot ako sang dako-dako. Inang maipamasahin ako sa bus pakadto sa syudad. Alora, dali ka sa sulod. Chay Bining, nga may ihambal ako sa imo. Kag sigurado nga malipay ka. Ha? Oo. Tata, dali. Dito kita masugilanon sa sulod. Ihambal mo sa akon, Chay? Oh! Nga hinali lang nagsubo ang nawong mo, Chayaw. Alora, Inday, natunan ka na namon niya palang kaon ni Choy mo minggoy. Pero kung kinahanglan mo nga maglakat, para nga makasahilo sa maayo nga ulubrahan, hindi ka namon pagpunggan. May nakita na ka mo nga trabaho para sa akon, Chay? Oo, Alora. Ang suki naton, naghambal siya sa akon. Pamilyar ka sang Villa Ignacio? Aba, oo, Chay. Pero ang ginakuha nila nga trabahador, pulos lang mga lalaki. May ara na subong para sa mga babae nga obra. Basta makahibalo ka lang magpananom. Aba? Oo.
Kag mga utanon kuno ang una nila nga harbison. Tilawi lang Naga-deliver na siya sang preska nga isda dito sa Villa. Kag kilala kuno niya ang naga-manage dito. Ganigin hambalan ko siya nga buligan ka nga makasulod. Ay, salamat kay Che Bining. Madamo nga salamat. Alura, anak, ari ka? Oo, tay. Nagpauli ako. Agod nga mag-impake sa mga bayo ko. Aha? Inga, sa diin ka makadto? Tay, may bago na ako nga trabaho. Be, Ginpatigayon ako sang kilala ni Che Bining kag Che Minggoy. Maobra ako sa Villa Ignacio. ano? Apong mga lalaki mo lang nga ginabaton dira. May mga babae naman subong, tay. Kag isa na ako dira. Kag subong pa lang, tay. Excited na ako mo. Kay dako ko sila maghatag sang sweldo. Tay, makatibawas na kita sini. Anak, kalayo sang Villa Ignacio. Nabala ka ako. Basi kung mapahama ka dito. Dako na ini nga kay gayunan para sa akon, tay. Gani, hindi ko na ini pagpaligaron niya. Hindi ka mo magkabalaka ni nanay, Mahalong ako. Basi pa lang kung makasupot ako. Kag dason, makapadayon ako sa akong pag-eskwela sa college, tay. Ay, ati, sige. Kag ipahanumdum ko lang sa imo, anak. Hindi ako gusto nga magpauli ka diri. Parehas ang iban, ha? Nga nakatungtong lang sa syudad. Pagbalik diri sa tribo, lain na ang pamisti kag panghambal nila. Pangako, lain ako sa ilay, tay. Hindi matabo ang ginakahangawan mo. Hindi, tay. Nakatapos na ako impakis ang akong mga gamit. Kag daw halos butungon ko ng oras para nga mag-aga na. Ay, at last, hindi na dagat ang makita ko kung magbugtaw ako sa aga. Pila ka tuig na ang tinir ko sa higat sang baybay. Dumakasulumod na. Dito ako madiretso sa ila ni Che Bining, Kay dito ako agyon sang suki nila. Ginasiguro ko gid sa imo nga manamian ka sa trabaho mo sa Villa Ignacio, Alora. Excited na gani ako, mami. Tawga lang ako kay tita mo, Chona. Tita Chona, hindi ko gid malimtan ang pagbulig mo nga ini sa akon. Kung matabo, isa ka sa mga pasalamatan ko. Kung pananglit, malambot kong akon handom sa kabuhi. Good luck. Salamat. Ayaw gali, tita. Sino ang nagapalakat sang among asyenda? Actually, manog pauli ng kamanghuran nga anak ni Don Lorenzo. Siya na kunong maaksikaso sang ila kabuhian diri sa Pilipinas. Kag suno sa mga kilala ko nga nagatrabaho sa Villa. Lain kuno ang bata ngayon sang sa magulang niya nga babayi. Ano palang buot niya silingon man?
Malain ba lang batasan sa kamanghuran nga anak ni Don Lorenzo? Oh, pero wala ka man sang dapat nga kabalakan. Talagsa lang kuno nagapakig-impon ang amo nga lalaki sa mga trabahante nila. Kag hindi man siya ang direkta mo nga makaupod sa trabaho, kundi ang mga salaligan nila. Bueno, tungod madamo ka sa nahibalaan bahin sa pananong, batunod ko ikaw. Madamo nga salamat, Eusebio. Paupdan ko ikaw sa akon anak kay Leda para nga makaplastar ka dito sa balay para mula sa mga trabahante sa Villa Ignacio. Eusebio, madamo nga salamat. Dri Alora. Kilala mo si Dario? Si Yoyo ko nung iyangalan sila sa inyo dito? Oo, kilala ko siya. Siya nasubong ang accountant sang Villa Ignacio. Aba? Mapalaron siya. Ano kay nagtingwagid siya nga makatapos sa iya pagtuon eh. Madugay na siya nga wala nang makasaka sa amon sa bukid. Ah? Wala niya ginaduaw perming ginikanan niya kag mga utod? Madugay na nga nagsaylo diri sa patag ang pamilya niya. Abi ko gani anay kung hindi na siya makatapos sa iya pagtuon. Kay pareho man lang kami nga ginasakdag sang foundation. Si Amoy ang nagpatapos sa iya. Nakita siguro ni Bossing nga mapisan siya. Kaswerte gid gani sa iya mo. Ay, ari na kita. Ba? May anom diri ka mga magagmay nga bahay kubo. Apang malayo ang antad sa kada isa. Kag may kaugalingon na kudal. Ay, diri ka ginpadala ni tatay. Led? Wala na sang iban pa nga mga pamalay diri? May ara. Dito sa punta sa piyak bala. Pero puno na dito eh. Gani, diri ka na lang. Mas gusto sang iban dito. Kibas masadya eh. Ang kaso lang, wala ka na sa pasalutan dito. Isa pa, pulos mga lalaking ato dito eh. Gani mas okay nga diri ka na lang. Solo mo pa ang balay. Sang una, puno man nila diri. Apang nabuhinan na kami sa nagtukod sang union. Dason, nagdaog si Amoy sa ila. Gani, halos tanan sila nga nag-intra sa union na dulaan sang trabaho. Makaangkon man bala ako sang kaupo diri? Wala pa ako makaibalo. Susubong siguro, hindi na. Naahaw? Madamo na sa nakuha nga bago nga tao si tatay. Kami ni tatay ato sa punta pagido. Dali ka. Magupod ka na sa ako na. Ipakilala ko ikaw kay nanay. Sige.
Nandiri na yun ang balay ni Dario? Ay, wala na siya diri. Ato nang balay niya sa gwa sang Villa. Nakapundar na siya sang balay sa pagtrabaho niya diri kay Amoy. Amo bala? Nahisa ko pa. Tadali na. Idulong ko na ikaw sa balay mo. Buligan ko sa pagpanghimos. Salamat! Isahano na lang ako. Nagpauli na si Lida. Diyos ko, salamat. Ang laom ko. Wala na gisang paglaom nga makakita ako sang maayo-ayo nga trabaho. Salamat sa tanan. Kaginakabig ko ini, nga grasya nga dako halin sa imo. Pangako, kaayuhon ko gid ang pag-obra ko para nga magdugay ako diri. Siling ni Leda, aga pa ako nga pito nila buwas. Kaidulong kami ni tatay niya sa amon ulubrahan. Led, lapit na lang balang talam na naton? Oo, lapit na lang. Grabe, no? Kalapad galis ang kadutaan sa mga Ignacio. Ginsiling mo pa. Oy, ari na kita. Dali, manaog lang kita diri sa salakyan. Oo. Oh, kamu nang bahala diri ha. Leda, anak. Abi alalayan ang alis si Alura. Oo, tay. Alora, silang mga kaupod naton diri nga mananom sa mga utanon. Kadamo man gali sa aton, no? Oo eh, hindi ka matakan. Dadali ka. Dito kita, oh. Pamangkuto nato na natuon diri nga sa laligan para makaibalo kita kung ano nga utanon ang itanom naton. Kagkundin kita na yun. Sa mga bulak diri. Ang kabugusan nga area, may tanom nga mga bulak. Nalibutan sang dumoskitero para nga maamligan sa mga sapat-sapat. Oo. Kamusta diri ang mga matahom nga dalaga? Hala, si Dario? Anak ka ni Chipikto, no? Oo. Kamusta ka, Dario? Mayo man na. Kayo na pa kamo diri? Aba, oo. Kung medyo mainit na, may mo man ka mo makapaway, ha? Wala sang problema, Hindi naman ako mag-itom. Kay ti, itom naman ako nga daan mo.
Mga biyan, so dagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang paganihan ko. Direksyon, Marnie Mongcal. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama.
magkasama. Maayo kay nagpati siya sa akon. Nagbalik siya sa pagpungko sa higad. Kag magkit-kit sang iya ko. Ay, maayo na lang ina. Sang salagson niyang akon mga bibi. Kag patyo niya kung madakpan niya. Apang, natingala ako sa kay Carlo. Ining ido ni Cardo. Ngangakik siya kay Cardo. Matuod nga nadula si Cardo sa madugay. Apang siling nila. Bisan ano kadugay, hindi malipat ang isa ka ido sa iya agalon. Pero, sa nag-abot si Cardo upod kay Kapitan Aurelio, akig si Carlo kay Cardo? Ano? Nalipat man siya nga agalon niya si Cardo? Diri ako masugod sa paghimo sang bayo para sa baby boy ni Kristal. Masanag ang bulan. Kay nagasulod ring iya kasanag. Gani labi nga nagsanag ang suga diri. Kay may ara pa kasanag sang bulan nga nagatupa sa lamesa. Ay, katawom sang bulan. Kag nakabatyag ako sang kamingaw. Oh, si Owen. Nadumduman ko siya. Nadumduman man ay haniya ako. Abang wala ako sang rason nga magpanumdum sa iya. Wala gid bisan jutay. Samtang ginapilit ko nga kalimtan siya. Labi lang nga nagkadugang ang kahidlaw nga nabatsyagan ko sa iya. Kag nagaantos ang balatsyagon ko. Nagaantos ang balatsyagon ko. Hasta subong, wala pa ako sa nabato nga balita ka rin kay Kristal. Kaya ginakahidlawan ko naman kung anong balita parte kay Marigold. Kamusta na ayan siya? Kung tani, kung nagalantaw lang siya sa bulan ngayon kag madumtuman niya ako. Marigold, nga wala ko makita sang una pa. Subong pangaulihi na ang tanan. Naplastar ko ng libro sang kabuhi ni Kapitan Aurelio. Kag mangita na ako sang publisher. Kag nakaibalo ako nga maging hit ang libro ngayon ni. Nakaibalo ako sina. May nabaton ka na bala nga balita halin kay Uwin Kapitan Aurelio? Nakabaton ako sang sulat halin sa iya. Kasuno sa iya, nakakita na siya sa publisher sa amo nga libro. Oh, amo gali. Mayo naman kun amo. Kag wala naman siya sang iban nga gintugon. Ginkamusta niya kita diri tanan. Si Marigold, ginkamusta man bala niya? Oo, ginkamusta man iya. Ay, amo gali. Ang siling niya nga mangita siya sa publisher sa among nga libro, kag kung makakita na siya,
pahibalo niya ako. Maayo naman kun amo. Kag nalipay gid ako sa balita niya nga ina Kapitan Aurelio. Hamak mo ha. Imo libro sang imo kabuhi ang mabasahan sang tanan. Kag indi ka gid nila malimtan. Nalipay ako, Kristal. Kag nalipay man ako nga ang kasaysayan ni Escarlata nalakip man sa among nga libro. Kapitan, masabi ka ba nga nagadamgo sa iya? Hindi lang kaysa damgo, Kristal. Kung kaysa, makita ko siya sa maputi nga panganod sa langit. Kag ang nagatumpok nga panganod, nahuman sa dagway sang isa ka babayi. Ang dagway ni Escarlata. Makita ko ang iya malaba nga buhok nga ginapalid sang hangin. Pila ka segundos nga makita ko siya. Kagliwat naman nga panason ini, kaupod sang iban nga panganod. Kag wala mo siya ginakalimtan, Kapitan. Sa ano ko siya malimtan, Kristal? Si Escarlata lang ang babae nga ginpangakuan ko nga higugmaon tubtubsan mo. Nadula siya kag ginpangita ko. Kag bisan na kaibalo ako, nga ilisipon na lang ang akon inadlaw sa duta. Padayon pa sa giyapon ang akong pagpangita sa iya. Abang kun hindi gid bagitugot sa mahal nga Diyos nga makita ko siya sa kalibutan nga ini. Nakahibalo ako. Nga nagahulat siya sa akon dito sa isa ka baybayon. Sa diin may madamo nga mga kahoy. Kag ang mga bulak, kulor pula. Mapula nga Escarlata. Kag napatod ko, ginahulat niya ako dito. Ay, Kapitan Aurelio, hindi ka maghambal sa amo sina. Masubuan kami kung wala ka na. Kristal, hindi ka magpangasubo. Tukod maabot ang adlaw nga manakayo na kuliwat. Kag hindi na magbalik. Kag kung mag-abot gid man ang tion nga ila. Luyag ko nga magkalipay ka mo para sa akon. Bagod nakita ko na ang nadula nga Escarlata. Kag hindi na kami magbulagay liwat. Carmen, anong dala mo nga ina? Tinibir kag bula sa aton palaabuton nga baby boy. Ha? Ang lao mo, wala ako makahibalo. Ginsugiran ako ni Kapitan Aurelio. Nagadala ka na. Kag ang baby boy, maabot sa adlaw sang Pasko. Amo gali. Ang laom ko. Ako ang mahatag sang sorpresa sa inyo ni Marigold. Gani, wala ako nagsugid sa inyo eh. Abi mo, Kristal, nalipay gid ako. Manginmasadya para sa aton tanan ang maabot nga Pasko. Sinaw maguna-una nga makaangkon sang isa ka halandumon nga Pasko ang maabot sa aton tanan. Hamak mo ha. Nakahibalo na kamo tanan. Kamu ang labing mahirap ko nga abyan. Kag gusto kong hatagan kamo sang sorpresa. Pero ako pa karon ang ginsorpresa ninyo.
ako ya. Manginlubos ang akon kalipay. Kung wala ako sa may nakulbaan. Anong ginakulbaan mo, Carmen? Kristal, sa banta mo bala, mga daog ang partido ni Elias Mogatar? Kaya nga nakalambot kay Elias Mogatar ang aton ginahambalan, Carmen. Ina ang ginakulbaan ko eh. Kay base ba lang makapamana ako sa isa ka tao nga ginakaugtan ko. Kag nakahibalo ka naman nga para sa akon, wala sing pulos ang mga lalaki. Bangod mabuhi ako ya, nga wala sila. Kag labaw sa tanan, hindi ako ya maluyag nga makaangkon ako ya sang problema sa kabuhi. Ay, hindi ako makangop si mo, Carmen, Kristal, nahadlok ako nga magdaog si Elias Mogatar sa pagka-mayor. Kag nga nga mahadlo ka. Mayo gani ina, kay mangin mayor ang aton kilala. Kabalo ka. Inang si Mogatar, nagapangaluyag sa akon. Amo ina nga masami mo siya makita, nga nagalakat padulong sa amon balay. Amo gali? Kag ano ang natabo? Ginapahog ka bala niya? Nga patsyon kung magdaog siya sa pagka-mayor? Wala Natakaan lang ako yung magbalik-balik sa balay mo. Gani ginamalan ko siya, nga batunon ko siya, kung magdaog ang iya partido, nga partido abansi. Amo bala inang ginhatag mga kondisyon sa iya? Hindi lang ina. Nagsiling ako nga kinahanglan, paguntingan niya ang iya malaba nga buhok, nga nagasagnoy si Atiel. Kag amo man ang iya burangos, nga nagasagnoy si iya nga dugan. Amo gali, Carmen? Oo. Kag nagapate ako, Kristal, nga hindi matabo nga magdaog ang iya partido. Kag hindi matuman ang iya panata nga magpagunting sa iya buhok, kag subong man sa iya barbas nga malaba na gid kaayo ang iya burangos. Amo gali? Kag Kristal, tama ya kabakod sa partido ni Bador Cusco mo. Ang partido sulong bala. Amo ina nga nagasalig ako nga hindi gihapon magdaog si Elias Mogatar. Kag hindi ko mamatuman ang akon kondisyon nga ginhatag sa iya. Sa banta mo, amo inang matabo nga malutos gihapon ang partido ni Elias Mogatar. Amo man inang nabatian ko. Ang partido sulong man gihapon ang magadaog sa eleksyon nga ini. Amo gid. Kag nagsiling si Elias nga kon maperdi pa siya sa kaygayunan nga ini, ipautod niya ang iya. Ang iya ano? Tudlo. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Kristal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid stock na alas 11 sa ngudto. This time ko natin balikan nato ng report ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol dito sa may bago public markets. Dito sa aton sini kadua ng palengke kasi ahandro sa aton inhan suwerte sa palengke promo. Sa mga na-winners, sa mga nadilaw na kabatong grasya, nakabaton sang padya mga kaibigan. Sa pagalinya sa patrol, gikan sa Bago City Public Market, Bombo Gracelyn Lobaton. Kamin! Yes, sa Bombo Dennis, live kita again sa Bago City Public Market. Kag bago lang natapos sa aton sining pagpanghatag sa mga papremyo sa ikaduwa nga semana, no? Second weekly draw. No, palengke draw Bombo Dennis diri nayon sa Bago City Public Market. Kag madamo kita sang mga natagan sang premyo, no? May ara kita sang tigina video king na tabo, no? Kag tatlo dala nga winners. May ara man kita mga winners sa Tag of War, kag may ari man kita iban pa nga mga kalingawan nga gindala diri sa mga katawhan, no? Sa mga pamuluyo sa Bago City. So Bombo Dennis, ang aton siniyang highlight amugid ang aton nga mga entry, no, sa enhanced swerte sa palengke promo 2022 kag diri sa Bago City Public Market kaduwa nga semana Bombo Dennis adlaw sang Sabado. So anom diri ang mga nakabaton sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of gift packs Bombo Dennis. So una gid, no, aton nga lawagon ang mga nagdalalaog kag amo sanday Mary Faith Dalmino. Mary Faith Dalmino, taga Purok Malipayon, Bacolod City. Tapos si Ma'am Gemma Filomeno. Gemma Filomeno, taga Barangay Crossing, Pulupandan. Si Sir Romel Pacto, taga Bago City, taga Dirigid. Si Ma'am Carmen Valero, taga Barangay Balingasal, o kung Balingasal, Bago City. Si Sir Aaron Damisaran, taga Barangay Poblasyon sa Bago City man. Kag ang uli higid, Bombo Dennis, ang sa tupad ko, ang maanyag nga taga Barangay Hanumanan, no, sa Purok San Roque, Bacolod City, si Ma'am Marilo Parte, Bombo Dennis. Si Ma'am Marilo ang nagdaog sa aton sini nga papremyo diri sa palengke draw, no, Bombo Dennis, sa Bago City Public Market. So ma'am, kamusta naman balta kani daog ikaw? Ay, sobrang happy kay sobrang blessed man nga nagdaog ko. Wow. Yes. Nagbiyahe ka pa padulong diri sa Bago City. 5:30 nagalin ako sa balay para maka-attend gid sa swerte sa palengke sa Bombo Radio. Wow, congratulations. Ang imo sini nga nadagan hindi lang ya cash kundi may ara ka pa sang gift pack, no, balde sang orokan niunod nga yon sardines kag ano ni axe. Bombo Dennis? Gracelyn, yes. Ipa-kwanbe, ipaladlad kay mamang 500 pesos siya nakaptan, no? Pwede kita, yes. Saka para makita sa mga viewers, ma'am, ipatayo ta 500 pesos. Bless itong 500 pesos. Kung hindi ko nabugtaw temprano, hindi ko di kakadto. So, yes, nagapunga kay Bombo Dennis ang kapisan, no? Suguran ina sang pagimo sa entry. Ason bugtaw temprano kadto diri sa Bago City Public Market. Ma'am, anhon mo ang 500 pesos. Una bis bakal ko gigbugas. Sudan. Ang sobra idugang ko bakal POP para maka-intra naman ko liwat sa another draw sa week 3. Dapat may bilin gid sa pagbakal sa POP kay para nga sige-sige ang pag-intra hasta sa katapusan. Hasta sa 7th week. Intrahan ko gid na kundi ang mga palengkean. Enjoy ka man. Oo. Yes, Bombo Dennis. Hasta sa grand draw Yes, hasta sa grand draw na yan, no? Hasta sa grand draw. Nagbuya. Sige, magbuya iya. Bala na. Ang swerte, Bombo Dennis, hindi man magbuya sa ato sa mga katuran, especially kay Ma'am Marilo. Ma'am, dugay ka nag-intra? Dugay na. Kada promo sa Bombo, hindi ko paulihi. Ara ako. Kay isa gini nakabulig sa akon sa mong kinawadon. Amula ning promo ang ginawlat ko sa Bombo, kay isa gitod nga makabulig.
Promise. Ano gani, ma'am, pangabuhian ta? Pang scrap lang. Maginalang mo lang na? Oo. Di pagilang. Pang scrap. Yes, very good. Pang scrap. Dason, amo ni, ang pag-imo sa entry. Pag-intra sa mga promo sa Bombo Radio. May kabulig ta? Daklo isa. Ikaw lang isa? Kuno man, no galing ni Bombo Dennis? Ikaw, ma'am. Oo, imo nga mga kabataan, dala kabilog. Duwa. Babae lalaki? Babae kang lalaki. Isa may pangabuhi na, isa wala pa. So, lola ka na. Okay. Ara, no, ang premyo Bombo Dennis kay Ma'am Marilu, no, 500 pesos nga cash. Kag isa ka balde nga may ara sang unod, no? Nga mga gift pack. So, pang sud-ana, ma'am, kag pampahamot. So, pangagda, bimaw sa aton mga kauturan sa mga wala pa ka-intra, sa mga naga-intra nga wala pa kadaog nga magsigila. Sa mga kaupod ko da, no, sa mga kasilingan ko, mga amiga ko, intra man kamo sa papromo sa Bombo Radio, hindi lang man siling daog naman ko. Kung isa man kamo naginta isagid kamo nga may chance man nga magdaog, hindi lang magdula sa pag-asa, kay hindi lang siling saligan mo lang kaugalingon mo salig sa ibabaw kasi na nang bahala sa iyo. Wow, kanami, katahom, no, kami sa ano ang mahambal ta sa Star FM kag Bombo Radio? Ay pasalamat ko sa Bombo Radio kag sa Star FM yung sa padayon nila nga pag ano sinis sa mga promo. Kay wala ni so wala man kami sangkwaan nga iban. So gawlat kami kung ano mga pa-promo ara kami kag gina-invite gid tagay kamo hindi pa damo-damo ang interest salig lang gid kag himuan yo kay mahimo nyo man na. Oo, pero mas marami kung madamo pag entry, no? Oo, damo kung kaning koy kapigaduhon subong so bisan jutay challenge Yes, lang. para gid kay Ma'am Marilu Bombo Dennis kay kadutay kuno sang iya nga entry. Pero wala ko nagdula pag-asa. Nagdula pag-asa. Si Lord din ang pala sa. Dason madamo na. Dason madamo na kay madugang niyo. Yes, so very good kay Ma'am Marilu. So Bombo Dennis, may extra si Ma'am Marilu? May extra kita, no? Basta radyo. Bombo number 1, always number 1 ang Bombo Radio kag Star FM. It's all for you. Okay, very good. Very well said. Bombo Dennis? Sige. So, Bombo Dennis, live kita diri sa Bago City Public Market. Ini si Bombo Grace Linluwato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Namun salamat po po Grace Lane ng Bato sa Batayan makabi na isa sa aton anam ka mga winner ha sa aton sila palengke kasiyahan winner naton sa Inan Suwarte sa palengke promo bit na ni Ma'am Bartilla sila nga premyo 500 pesos cash kag 500 pesos nga gift pack mga kabinano. Nasa palengke pa lang karon sapon alas 3 dinamit sa aton studio para sa aton sila tatlo ka mga studio winner sa aton sila send and entries winner naton makabinan, no? Bantihan nyo man ako sino man magdaog, sino man mabato sa dalag ko mga pa-premyo sa ato sini send and entry winners, no? Ang idol naton na karon sapon of course ay nasa man karon sapon nato sini nga online activation kasiyahan winner. Dalag ko pagid nga mga pa-premyo ang ila sini nga pagabatunon mga kabinan. So week 2 pa lang kita, malawig pa ni, madamo pa nga sinimana so kamodera sa mga wala pa nakahulog, wala pa nakadaog, paluhi lang yapon, sige lang, hulog lang sa inyo sa mga kay base masunod nga simana, kamo naman ang mga baton sang Gracia, diri sa Inan Suwarte sa palengke promo, sa Bombo Radio kag Star FM. Nationwide, kapin 6.5 billion pesos, nga balorya sang pagpamadya, ang ato naman panagtag, sunod sa 7 ka simana, naton nga promo kag sa maabot nato niya nga grand draw. So panahulat nyo, magbakal na sa mga produkto kinanon nga mga proper purchase, maghimo sa entry kag maghulog, kay base kamo naman ang masunod nga makabaton sang grasya. So balik sa aton sini nga
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibol ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Yes, our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata X balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos na kalabay, stak na alas 11 ng agaw. Welcome kami ng pagpalagad siya palatuntunan na Bombo Hanay sa Udtopang Sabadong edisyon siya palatuntunan, petsa 13 sa bulan niya sa Agosto. Kamusta na kamamasok inamon tagplamati natin mga kabombo naton sa kabusan nga 61 kumakabarangay sa Surat sa Bacolod, of course sa mga tuktok naman karon nga mga kabombo natin sa kabuusan nga probinsya sa Negros Occidental. Sa mga open na karon sila sining FB kag YouTube no sa ato sining channel. Welcome aton mga kauturan mga Negrosan Bacolod no di mas nabayan sa Pilipinas, di mabayan sa kalibutan. Ilan na karon makitaan mabatian nato populagan sining utos niyo platuntunan na Bombo Hanay sa auto. Of course, aton pa karon masako-sako pa nga mga driver, sa piyak nga wala sang klase, wala sang trabaho, banat butog yapon aton sining mga driver, ulan sa aton sa mga taxi driver, jeepney driver, tricycle driver, kag tricycle driver mga kabanan. Sabi lang naton ka mga kauturan niya, mga private driver naton, nga nag-monitor kon sila tagsa ka masalakyan, padulong sa pilaman ka mga destinasyon diri sa Surat sa Bacolod o probinsya sa Negros Occidental, of course, sa mga utod naton karon nga ra na sa ila sining kalanaan ba iban sining stomach development sa mga nagapulo panyaga dira sa ila sila tagsa puluyan. Welcome sa mga nagahimos pa lang para magpanyaga, of course iban sa mga nagaluto pa lang para magpanyaga kasi iban sa natapos na panyaga mga nagasolusyon DI na sa bangko kay nagapulo pa hangin
Welcome diri po palagay siyempre tuntunan bombo hanay sa October course sa aton nga mga vendors karon nga nagpamati sa mga merkado publiko naton no, mga tenderos-tenderas, volunteeras nato di kamustang baklanay, kamustang bintanay subong nga Sabado nga adlaw. Kag sa mga paman naton no, sa mga manguma naton dira sa kumahan, mga mangisda aton sa baybayon, welcome diri po palagad siyempre tuntunan bombo hanay South. Ako po nyo tagsa diri ka sa Balo, Bombo Dennis Rubicano. Mga balita, nga aton nga patang balita aton hibalon sining og palagad siyempre tuntunan. Una kita sa aton sining mga nagpaunay nga mga balita lokal, Consumer Watch Group, may payag angot sining doon di na karumensindihan nga presyosa nga aton sining kalamay sa merkado. Kag ini nagkatabo man karon kontrobersiya sulod sa Sugar Regulatory Administration. Itong controversial nga Sugar Order number 4 kaya of course ining pag-resign karon ni kuani ni Undersecretary Sebastian mga kabinan no gaantan ni pagtamod na may mga reducing pananawan kapag man nato siya Consumer Watch Group pagi sa ila sining convenor man no si Sir Winnie Sancho mga kabinan. Kag sa dugang paginaton niya nga mga balita lokal, maskara sa panaad sa Negros, mga kayo ba terrible, may tandem sa mga aton syudad sa Bacolod kagang probinsya sa Negros Oriental sa paghiwat sa Maskara Festival sa buot bulan sa Oktubre, ang mga booths sa mga local government units dito sa panaad park, pagabuksan man mga kabinan, daw ka ngay may ara man kita kuno sing panaad So kay tining Maskara Festival, isa ini ka makabig naton nga tourist gathering activity ti ang panaad to isa man sa mga cater sa mga turista mga turista Bacolod during sa Maskara Festival kahit duwa naman tuig way makita kapatigayon sa aton Maskara kag panaad festival mga kibanan. So may tandem ang Bacolod kang probinsya sa abot siya nga Maskara Festival. Kag of course ang aton karon kaduwa nga kaduwa naton nga inan suwerte sa palengke kasiyahan promo naton sining aga dito sa may bago public market mga kabanan. Linibo naman ka pesos nga balor sa pumadya nga atong ipanagtaga sa mga masorte naton nga mga laki enthusiasts sa may bago public market. Sa mga nagapauna nga mga balita nasyonal, mga balita ito sa palibot niya sa pungsod, ang Philippine Chamber of Agricultural and Food Incorporated ang nagpahayag nga ilagi na lauman nga maganubo ang presyo sa kalamay sa merkado sa sining pagsugod na sa milling season. Pagsugod na sa galing sa aton sining mga katubuhan kag presyo sang kuryente kung sa pungsod na magasaka naman matapos nga ang Energy Regulatory Administration o Energy Regulatory Commission ERC ang nag-aprobar sa petisyon sa National Power Corporation nga i-recover nila ila siniya nga 2.6 billion pesos nga subsidy deficit mga kabinan. Pwede tinanay mapaiway sining krisis sa dugangan tapos saka sa presyo sang kuryente. Kag sa aton sinibalita iya sa luwas ang pungsod ang FBI nagkuha karon sa mga makabig top secret document sa propiedad sa isa sa mga propiedad ni anay US President Donald Trump sanggin serbala sang FBI ang kwan ang search warrant. So na mga balita ang ato ni may balita ang ato kabatang balita ato ni balo sining apro palagay o sining ogto pagpanagad siya platuntunan bombo hanay sa ogto 45 minutos na nakalikan stock na ang las 11 sang ogto mga kamanan di kita na yo sa aton siniya nga padayon nga pag tag sang grasya sa inyo mga binan sa kina batayan nyo report mo Grace Lobaton direct from bago public market sa mga utod naton nga nakabaton sa grasya sa mga utod naton nga nakabaton sang
kwarta kag regalo sa aton siniinan suwerte sa palengke promo, palengke kasiyahan draw. Isa ini sa tatlo naton ka mga pamagi nga mapalabot sa inyo ang aton grasya, aton papremyo nga niprepara sa inyo para sa aton siniinan suwerte sa palengke promo. Mga kaibigan, sa batayan nyo kina ang aton anom ka mga lucky entry senders dito sa may Bago Public Market. No? Sang anom sila nga nagdalaog, nagabutan nila sining entry, nga ilang inlog mismo dito sa may Bago Public Market, tagsa sa ilang baton sang padya, 500 pesos cash, kag 500 pesos siya nga worth sang gift pack. Mga kaibigan, of course, sa ibang paginaton nga ginpaparar nga mga kasadyahan sila dito, ti mga nagdaog naton sa video key challenge, may mga premyo man nga nabaton, nagdaog naton sa bunong braso, may grasya man nga baton, mga kaibigan. So nangin malipayon aton nga mga vendors, no, kag pila naton nga mapulit, may mga taga-Bacolod pagani nga naglapot pagkitingagaw para ma-intry dya, para mag-angkol sa aton sini nga grasya. Sa mga winners naton dira, okay na sa may Bago Public Market, congratulations pagpuli nila siningog to, bit na nila sini nga premyo nga 500 pesos cash, kag 500 pesos siya nga worth sang pinutos nga regalo. Da sa palengke kasiyahan draw naton. Di naman kita karon sapon mga kaibigan sa aton sini nga send and entries sa mga naghulog bala sa ang inyo nga mga entry sa mga drop boxes naton sa Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, dahil sa palibot sa sulod sa Bacolod, or nga naghulog sila entry sa studio. Ina nga mga entry nyo, mga send entries ninyo, ato naman na karon o kayong balos kayon diri sa aton nga studio, kay diri naman kita makakuha sa aton sila tatlo ka mga winners. Tatlo ka mga winners, sino na magadaog sa aton ikaduwa nga semana, sa nga sabwag sang premyo sa aton sininan suwarte sa palengke promo, mga kaibigan. So sa mga nagpadala sa ila sining nga entry, hulog sa aton mga drop boxes, pwede ka man kadto karon alas 3 sining hapon para sa pagsaksi sa aton sining nga draw. Tatlo magkabilaog karon sa aton inan ako na send entry winners. Ang third prize winner magabaton sa padya 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth sa gift pack. Ang second prize winner 4,000 pesos cash ang batonon sini. Dugangan ta pa na si pinutos nga regalo nga nagabaloran sang 1,000 ka pesos. Kag subuman ang first prize winner naton magabaton sang premyo 5,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth iya sang gift pack, no? Na sa mga send entries winner naton karon sapon ang atong bulahon natong kuhaon ng ila sini nga mga entry kung sino mo palaron niya mga daog. Kag karon man sa man naton aton sini nga online activation kasiyahan winner, mga kabanan. Sa mga nagpadala ba sa ilang entry sa online activation kasiyahan winner naton, buka matian nyo man karon, no? Kaya announce na sino magadaog kag sa sini aton enhance online activation kasiyahan winner. Tatlo dire ang magadaog, duwa dire mga baton sa tag 2,000 pesos cash bilang consolation prize, mga kaibanan, plus gift pack pagin nga 1,000 pesos, tag sa isa sila. Kang first prize winner natin mga baton sa padya 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth sa gyapon sang gift pack. Daring grasya, ginpasangkag, ginpadamo ang pamagi para mabaton nyo kitang grasya, mabaton nyo ang mapapremyo natin din sa inang suwerte sa palengke promo, 6.5 million pesos nga balorya sa papamadya nationwide ang aton nga ginsugda na panagtag until sa aton siniya nga grand draw. So para makangkon, magkabaton sining grasya, magkabaton sining cash prize kag pinutos nga regalo, of course magpadala, hulog sang inyo sini nga mga entry gamit ang madamo manaton nga mga proof of purchase. Ini mga proof of purchase natin mga produkto nga backloan ninyo, ang putos mo nang gamiton nyo nga proof of purchase. Kagay sang Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Magamit ini sa pagpanamit sa aton sini nga linuto, mangin ganado nga magkaon ninyo sini nga pamilya or ang mga customer sa inyong mga karinderya, ganado nga magkaon sa inyong luto, bangod manamit ang sabor kung gamitin nyo ang Silver Swan
sukang puti. No? Ang putos, hindi paghihaboy mo na gamiton yung proof of purchase. Ha? Isa lang ka silver swan vinegar, stand-up pouch or label, pwede na nga mangin proof of purchase. So man, isa ka kupon or sticker sang Orocan. No? Paano kung mabangko sa sticker kung kupon nga may tataka Bombo Radio Promo? Siyempre mo bakal sa mga produkto sang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Tagsa ka produkto sang Orocan, may sticker ng tapik, o sa magbakal nyo dira, gaan ka mo sang kupon nga may tatak ka Bombo Radio Promo. So, ang inyong gamiton nga proof of purchase, isa lang ka sticker sang Orocan or isa lang ka kupon nga may tatak ka Bombo Radio Promo, pwede na sa nga mangin proof of purchase. So, man, pwede nyo magamit ang resibo sa inyo sinitag sa pamamaklon sa mga sangasang Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. No? Sa inyo pag grocery, pagbakal sa Orocan, pagbakal sa Silver Swan, sukang puti, ara na sa Pure Gold. No? So, gaan ka mo resibo. Ang resibo kayo nyo mabaton sa inyo pamamaklon sa Pure Gold, amo nang gamiton nyo nga proof of purchase. Provided nga dapat ang kantidad nga nabutang sa resibo nga inyo gipamakal hindi maglubo sa 300 pesos. Ha? Kung nag-grocery ka mo sa Pure Gold sang libo-libo, diskartihan nyo para makanami, makamo damo, makamo sang kwan, resibo nga mabaton. Ha? Every 300 pesos nga worth sa purchase nga napagkit sa resibo sa Pure Gold, amo nang gamiton nyo nga proof of purchase. Ha? Dahil sa quality, may tatlo kita dili kay mga Pure Gold Supermarket. Makita andra sa may kuano, sa may BC Kino Drive, sa barangay Wanada, Santo Niño Stapla, naradang main, dito sa may Araneta, makaibinan, kaya isa pa dito sa may Mansilingan, aradang Pure Gold. So, biskan ida nga branch sa Pure Gold, yung pamalaklon, pwede na magamit nga purchase ang resibo. So, buman, ang Lifebuoy, buwan namin, pang proteksyon sa aton sining lawas, pang tinlo sa aton sining pamilya. Sa mga tiyempo, hindi mawalaan ang mga palatihan, dapat mga tinlo ta sa aton sining ikaayong lawas. So magamit sang Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. No? Mabakal nyo gapon niya ang Lifebuoy nga habon sa mga tiyangge sa inyo da kabarangayan or sa mga supermarket nga inyo suki arandara available na ang Lifebuoy. Hindi paghihaboy ang putos, isa lang ka empty box ang bisan naman ng variant size sang Lifebuoy, pwede gid nga magamit nga proof of purchase. So mga naradiwa, ang San Miguel Pale Pilsen sa mga sabado kadamo sa mga naga-outing, ga-relax upod ang kabarkada, kaopisina, ang membro sa pamilya, bit-bit ang San Miguel Pale Pilsen. Hindi paghihaboy ang taklob, gamit ang proof of purchase. Sa lang katakop o tansan sang San Miguel Pale Pilsen, gikan man sa sagamay nga botelya 320 ml or 1 liter o 1,000 ml nga botelya sa San Miguel Pale Pilsen, pwede gid magamit iya nga proof of purchase. San Miguel Pale Pilsen, sarap, laging kasama ka. Of course, sarili rin ang R40 Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Tagsa, isagatos ka pesos, kabalaro sa alahas, kagrilo, ngayon mabakal kung maprenda sa mga sangas ng R40 Pawn Shop and Jewelry, kamo ang pagkatagaan niya sang coupon. So, yung coupon, muna gamiton nyo nga proof of purchase. So, kung dako ang kantidad, ang inyong transaksyon sa mga sangas ng R40 Pawn Shop and Jewelry, damo ko sa coupon, damo ko mo sa entry nga mahimo, dako ang chance ninyo nga magdaog din sa inyo, suwarte sa palengke, promo kagariban, ang pangpabakod sa aton sini immune system, Seed Panyawan, maning food supplement sa aton silawas na dugang isa sa mga nagkaladula nga mga mineral kay vitamina sa aton lawas. So mag-inom sang Panyawan. Seed Panyawan, basta seed marketing, tatak magaling. Isa lang ka empty blister pad or banig sang Seed Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kung Seed Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, pwede gid nga mangin proof of purchase. So yun nga mga proof of purchase, simple rin mo nyo para mangin entry sulod sobre, puti nga sobre, siliuhan mayang sobre para hindi magkaladula, hindi man kulang ang mga required naton nga mga proof of purchase. Dapat sa aton kapag draw, pagkuha sa aton nga mga winner, mayari kita di
FDA representative na ang nag-chekyar sang inyo sini nga ma-entry kung ma-disqualified kamo karon kung wala na dira sa required purchase load sobre kanugon amo na dapat silyado ang inyo sinitag sa ka sobre. Sa guwas sobre, buta imo kompleto nga ngalan, ang imong address, edad, contact number, week number, subong week number ting atong ginapamaton para sa masunod nga Sabado. Of course, ibutan ang proof of purchase kag ang perma. Tag sa kasobre, tag sa ka-entry dapat may perma. Then sa right side sobre, butato si promo title, inan suwerte sa palengke promo, sang Bombo Radio kag Star FM. So, login na sa mga drop boxes. Malapit sa inyo tagsa ka mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, diri sa palibot sa sunod sa Bacolod Oro, mismo diri sa aton nga studio. Aton studio bukas kita diri 24 oras, Lunes, Tob-Tob, Domingo. Bisan holiday, pwede niyo mahulog, mahapit, malabay ang inyo sini nga mga entry di sa aton studio. Aral na aton drop boxes sa lobby di sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Hindi ka mo magtalang pagsakay nyo sa round trip, going north, hambala lang sa Bombo Radio. No? Kaya rin sigad sang dalan atong studio, may ngalan na Bombo Radio, Philippines. Hindi na ka mo maglapo, hindi ka mo magtala, makabilang tultulan na sa mga driver naton. So, ulog na padala lang mo sa imong entry para sa ato naman maabot nga Week 3. So, ato sila promo, inyahan suwerte sa Blinky promo, 6.5 million pesos nga balor sa pagpamadya. Cash prices kag groceries, pinutos nga regalo, ang inyo mabaton kamo ang malawagan nga winner ko magabot. Ay nyo sigin padala iya nga entry mga kaibigan. Hindi ka pa imo kung magdaog ka 5,000 man. 5,000 mo, solve na gano'n siya kasi diyas mo na ang kinano sa imo panimalay. Ang 5,000 baka kada isa kasako sa bugas, about pilasong, tayo 2,000. So, isa kasako sa bugas mo, basi ikinsi diyas, solve ng bugas. May 3,000 ka pa, may grocery ka pa, so terrible na grasya, para sa inyong mga pigado. Nato ng mga papremyo sa Inan Suwarte sa palengke promo. So, ulog na, padala sa inyong mga entry para magkaon sa grasya, magkaangkon sang premyo diri sa Inan Suwarte sa palengke promo. Sanbay na kamo Senior Center, digiti ko labas ka man nagapauna nga mga balita nasyonal. Idol na kalo sa ato sining News Center sa Bombo Network News. Makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Agosto 13 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Si dating Department of Budget and Management Executive Christopher Lau nais na ipatawag muli sa Senado para imbestigahan sa issue naman ng overpriced laptops ng Department of Education. Samantala, ang PHIVOLCS nilinaw na hindi pa kailangan ang evacuation ng mga naninirahan malapit sa Maytaal Volcano, doon naman sa Batangas. Ang presyo naman ng asukal inaasahang bababa kasabay ng pagsisimula ng milling season ayon yan sa isang grupo ng agrikultura. Samantala pa rin ang Pilipinas abay nakapagtala ng mahigit 1 milyong mga foreign tourists na simula ng buksan ang borders ng bansa noong buwan ng Pebrero. Si Executive Secretary Rodriguez naman agad na inabsuelto sa issue sa illegal importation resolution ng asukal. Ang pagbibigay nito ng kapangyarihan sa nagbitiw na si Undersecretary Sebastian, hindi saklaw ang controversial na pag-aangkat. Sa police report naman, alamin ang modus ng mga nasa likod na nakumpiskang 2.5 billion pesos na laga ng illegal na droga doon sa Pangasinan at La Union. At sa international news naman, 3 federal crimes kabilang sa iniimbestigahan ng US Justice Department mula sa isinagawang paggalugad sa mansyon ni dating President Donald Trump. At sa atin namang entertainment news, bagong Miss Philippines Earth 2022 na si Jenny Ram, ibinahagi pa rin ang kanyang advokasya at paghahanda sa kanyang international pageant. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo El Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Tapos nga ang issue na kinasangkutan ng dating opisyal ng Department of Budget and Management sa controversial na formally deal noong nakalipas na taon, nais naman ngayong ipatawag sa Senado si former Budget Undersecretary Christopher Lau na nagsilbiding head ng Procurement Service ng Department of Budget and Management o PSDBM. Sa pagkakataong ito ay upang magpaliwanag naman sa panibagong kontrobersiya sa pagbili ng overpriced at outdated na 39,000 units ng laptops ng Department of Education na nagkakahalaga ng 2.4 billion pesos. Kaugnay nito ay naghain ng isang resolution si Senator Risa Hontiveros na humihiling sa Senado na ipatawag sa Senado si Lau upang mabigyang linaw ang questionabling pagbili ng mamahaling laptops. Inihayag din ng Senadora na dapat na maisama sa inquiry ang posibilidad ng rekomendasyon na pagbuwag na sa PSDBM. Nauna na ring naghain ng resolution si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III na nag-aata sa Senate Blue Ribbon na magsagawa ng investigasyon sa pagbili ng mamahaling laptops na pinuna naman ng Commission on Audit sa kanilang 2021 report sa DepEd. Una pa rito, ang PSDBM nga ang siyang naggawad ng kontrata para sa supply ng mga laptop noong payang Hunyo at 30 ng nakalipas na taon sa pamamagitan ng isang joint venture ng LDLA Marketing and Trading at gayon din ng SunWest Construction and Development Corporation, ang siyang construction firm naman na pag-aari ng pamilya ng party list representative na si Elizalde Co ng Ako Bicol na siya ring founder ng SunWest Group Holding Corporation. Samantala naman sa ibang balita, nilinaw po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS
na hindi pa sila nagre-rekomenda ng paglilikas ng mga residenteng nakatira malapit lamang sa Taal Volcano, dyan po naman sa lalawigan ng Batangas. Kasunod ito ng sulfuric emission nitong nakarang araw. Ang dito kay Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum, nakaranas ng pagkakaroon ng abo at nakaamoy ng sulfur dioxide ang ilang naninirahan sa bayan ng Agoncillo, yung bayan ng Laurel at bayan ng Talisay doon sa Batangas. Pero payo ng opisyal, hindi pa ito sinyalis ng pagsabog, kaya't maaaring manatili muna sa kanilang mga kabahayan ang mga mamamayan at isara lamang ang mga pintuan at bintana. Bukod pa sa pagsuot ng face mask, aniya maaari ding magdulot ng pagkairita ng mata at lalamunan kung lalabas ng bahay habang nagbubuga ng usok ang Bulkang Taal. Bukod naman sa pag-iwas sa pagpunta sa bulkan, pinayuhan din ni Secretary Solidum yung mga residente na pangalagaan ng kanilang kalusugan sa pamamagitan ng pagtalima sa kanilang mga mungkahi at pagpapairal pa rin ng minimum health protocols dilan sa mayroong pang kaso rin ng COVID-19 sa nasabi namang probinsya. Samantala, tila good news dahil inaasahang bababa ang retail price ng asukal kasabay na rin yan ang pagsisimula ng milling season. Ayon kay Philippine Chamber of Agriculture and Food President Danilo Fausto, magsisimula ang milling season sa susunod na linggo na inaasahan namang makakatulong bilang augment para sa lokal na supply ng naturang commodity. Umaasa ang grupo na bumaba ang presyo ng asukal sa susunod na buwan na yan o kaya naman ay sa buwan ng Nobyembre. Sa kasalukuyan, ayon kay Fausto, ang retail price ng asukal ay tumaas ng 40 pesos hanggang 55 pesos kada kilo noong buwan yan ng Pebrero hanggang 90 pesos hanggang 95 pesos kada kilo. Ayon kay Fausto, nakadepende pa rin sa ilang factors gaya na lamang ng cost of production kung magkano ang ibababa ng presyo ng asukal sa oras na magkaroon na ng karagdagan pang local supply. Pinuri naman ng grupo ang naging desisyon ng Pangulong Bongbong Marcos sa pagtutol nito sa proposed order na pag-aangkat ng 300,000 metric tons ng asukal dahil sa magsisimula na ang milling season at makakaapekto din ito para sa ating mga sugar farmers. Samantala pa rin, abay, sumigla pa ang sektor ng turismo sa Pilipinas kung saan kabuang 1.1 million ng mga foreign tourist ang bumisita simula ng buksan ang borders ng ating bansa ng buwan ng Pebrero na ang kasalukuyang taon. Ayon sa latest data mula sa Department of Tourism, noong Agosto 7, nalagpasan na ang full-year arrivals noong taong 2021 nang nakasara pa ang borders ng Pilipinas para sa mga turista mula naman sa ibang bansa na nakapagtala lamang ng 163,000 mahigit na mga banyagang turista. Nangako naman ang Department of Tourism na napagpapabuti pa ng overall experience para sa mga travelers sa pamamagitan ng digitalization at pagkipagtulungan sa relevant offices nito para mapaganda palalo ang tourism infrastructure o pa may pagpatuloy ang momentum nito. Noon na nito ay sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa sinagawang Tourism Summit sa Cebu. Tinatayang aabuti ng 3 taon para makabangon ang sektor, mabawi ang nawala at makabalik naman sa pre-pandemic level. Ang sektor ng turismo ay 12.7% ang kontribusyon sa kabuang ekonomiya ng bansa bago tumama ang pandemya na bumaba naman sa 5.1% noong taong 2020 at 5.2% naman nitong nakalipas na taon. Samantala, kuha muna tayo ng follow-up report. Diyan po naman sa nag-resign nga na Undersecretary ng Department of Agriculture matapos naman na mabulgar itong illegal na tangkasan ng importation ng resolution sa magitan na yan ng asukal. At may follow-up dito si Bombo Dennis Samito. Agad nilinaw ng Palasyo Malacanang na hindi kasama doon sa mga apektado nitong nagpapatuloy na investigasyon si Executive Secretary Vic Rodriguez. Yan ay matapos ngang madawit ang pangalan nitong ilang individual doon sa pumirma sa isang resolusyon na tinawag ng Pangulong Bongbong Marcos na illegal at maliban nga dyan yung Sugar Order number 4 kung saan ito'y para sa pag-aangkat ng nasa 300,000 metric tons ng asukal ay naging kontrobersiya dahil nga
dun sa naturang hakbang na wala umanong pahintulot ng Pangulo. Pero may isang kautusan, kumalat din ito sa internet at ganun din sa Palasyo Malacanang may kopya na kumakalat na ganito, Bombo Elmar, at nakasaad doon yung direktiba ni Rodriguez para dito sa nagbitiw na si Undersecretary Sebastian. Doon ay nakatala ang ilang puder na pupwedeng gampanan ni Sebastian habang siya ay nanunungkulan bilang Undersecretary ng Department of Agriculture. At ito ngayon yung nagiging punto ng ilan at sinasabi na si Executive Secretary Rodriguez ang nagbigay ng kapangyarihan dito kay Sebastian na gampanan ng ilang tungkulin. Kaya naman ay umabot dun sa punto na pati ang pirma ng Pangulo ay ginampanan na nitong si Sebastian. Bagay na sinabi nga ni Secretary Trixie Cruz Angeles na hindi ganon ang takbo ng pag-uusap ng mga opisyal, kundi may mga specific lang na task o trabaho na nakalaan para dito kay Sebastian. Ngunit lumagpas ito doon sa kanyang kinakailangang gampanan at sa halip ay nasagkaan pa yung trabaho mismo ng Presidente ng Pilipinas. Paliwanag pa ni Angeles, magkaiba ang dalawang bagay, yung puder na ipinagkaloob dito kay Sebastian at ang iba pang tungkulin na kumbaga pinasok nito kahit walang pahintulot at lumalabas na ito ay higit pa doon sa inaasahan ng Pangulo kaya't nagulat maging ang Presidente ng Pilipinas. Narito pa ang dagdag ng mga pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Itong pag-angkat ng asukal, naging issue ito dahil hindi po ito pinayagan ng ating Pangulo. Bagkus, ang Pangulo natin ay nag-utos ng pag-create ng isang importation plan. Ito po ay ginagawa ngayong isang issue. Ika nga nila, parang ang lumalabas ay si Executive Secretary pa ang nag-issue ng importation order. Magkaiba po yon. Ang importation plan po ay precursor yan bago po magtalaga ang Sugar Regulatory Board ng isang resolusyon. So, importation plan, doon sa importation plan, nilalagay po natin yung feasibility ng pag-import, yung justification ng importation na yon, kung kailan yung importation, kung magkano, how much is going to be imported, at kung saan ito bibilin. So, lahat yan we take into consideration. Wala pong kinalaman si ES dun sa importation resolution ng Sugar Regulatory Board. Hindi po siya nag-utos ng pag-convene nito. In fact, nung nalaman niya na nag-convene at nag-issue ng resolution, siya mismo ang nagdala ng balita na ito sa Pangulo. At right there and then, gusto niya sana ay ipatawag at resolbahin yung issue. Bahagi yan ng mga pahayag pa ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Sa bihirang pagkakataon nga, Bombo Elmar, dati nagsasalita ang kalihim sa panahon ng press conference at bibihira din ito sa loob ng isang linggo. Minsan isa, minsan wala. At marami ang nagulat dahil mismo ang kalihim o si Secretary Trixie Angeles ang kusang naglabas ng naturang mga impormasyon at sumagot pa ng ilang katanungan. Nagmistula nga itong press conference sa pamamagitan ng kanyang live video nitong nakalipas na gabi at umaasa ang mga nasa yung tinatawag nating stakeholders na magiging mas malinaw pa ang usapin na ito ng pag-aangkat ng asukal sa lalong madaling panahon. Lalo't hindi naman po pwede na magtapos sa pagbibitiw ng isang opisyal at sa halip ay meron dapat managot. Nangako naman ang Palasyo Malacanang na may ulong gugulong o may pananagutin o may paparusahan higil pa rin sa naturang kontrobersiya. Bombo Elmar? Yes, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, maaaring sumunod na rin daw ang Pilipinas sa ginawang hakbang ng Center for Disease Control doon sa Amerika o CDC sa pagluluwag na rin. Batay kasi sa bagong panuntunan ng CDC, inirekomenda ang pagtanggal na ng ilang protocols gaya ng physical distancing at quarantine kahit nagkaroon pa ng close contact sa mga COVID positive. Sa naging panayon ng Bombo Radio kay Dr. Ted Herbosa, dating advisor sa National Task Force Against COVID-19, kung tutusin daw ang karatig bansa ng Pilipinas na Thailand ay
ginaya na rin ang CDC. Inalis daw ng Health Department ng Thailand ang COVID-19 sa listahan ng isa sa mga dangerous communicable diseases at sa halip inilagay na lamang sa kategoryang trangkaso. Sapat na rin daw kasi ang kanilang healthcare capacity at sinalalim ang mas marami pang mamamayan sa mga nagpabakuna. Dito rin namin daw sa Pilipinas, alam na rin ng mga eksperto ang pagharap sa virus kung saan na mag-mutate ay hindi na rin ganun katindi na mag-umpisa ito noong taong 2020. Naniwala si Dr. Herbosa na balang araw, doon din daw tutugo ang Department of Health sa naging hakbang ng US CDC. Binalikan din ito ang nangyari sa Pilipinas noong buwan ng Enero na kahit halos araw-araw ay nakakapagtala ng halos 40,000 na mga nahawa sa COVID ay hindi naman tuluyang napupuno ang mga ospital. Ang mga tinatamaan daw kasi ng Omicron na subvariants ay karamihan doon na lamang sa mga bahay nagpapagaling. Aniya ang Thailand at Amerika, kaya naman nagluluwag na rin ang gusto ay bunsod ng mataas na populasyon na nakatanggap ng booster. Habang sa Pilipinas umano ay marami pang tinatamad ng pa-booster. Kaya muling nagpaalala ng eksperto na kung 6 na buwan na matapos magpabakuna, dapat na rin ay kumuha ng booster shots. Samantala sa iba pang balita, nilinaw naman ng kataas-taasang hukuma na hindi na kailangang i-renounce ng isang Pilipinong tumatakbong kandidato na ikinukonsiderang dual citizens na mayroong magulang na Pilipino at banyaga ang kanyang foreign citizenship para maging kwalipikado. Sa inilabas nga na full decision, nagpasya ang 15 miyembro ng Supreme Court na ang mga Pilipino na ipinanganak na may magulang na Pilipino at banyaga ay maituturing na dual citizen sa kapanganakan at hindi sa naturalization o anumang naging pamamaraan para kumpirmahin ang kanyang foreign citizenship. Sa madaling salita, ayon sa kataas-taasang hukuman, ang mga Pilipino na may dual citizenship ay kinukonsiderang natural-born Filipinos ay kwalipikadong tumakbo para sa posisyon sa gobyerno. Ginawa nga ng Supreme Court ang naturang pahayag kasabay na rin ang paninindigan nito sa petisyon sa disqualification ni Mariz Lency Gana Karait at pinagwalang bisa ang September 23, 2021 decision ng Commission on Elections na kansilahin ang kanyang Certificate of Candidacy para sa pagkakonsihal ng Benyan Laguna noong May 2019 elections. Ang kandidatura ni Gana Karait ay tinutulan sa pamamagitan ng petition for disqualification dahil sa kabiguan nitong i-renounce ang kanyang US citizenship at iba pang petition for cancellation ng kanyang Certificate of Candidacy dahil na rin sa kanyang false representation ng kanyang eligibility para tumakbo sa naturang posisyon dahil sa kanyang American citizenship. Samantala, bago tayo magpatuloy, bigyan daan ko lamang makiki-update tayo dito po naman sa grupo ng United Broilers Racers Association at kasama natin ang presidente si Attorney Elias Bong Insyong, si Bombo Elmar ang inyong kasama, king co-partner o co-anchor si Bombo Everly. Magandang tanghali sa iyo, Attorney Insyong. Magandang tanghali po sa atin lahat. United Broiler Racers Association. United, okay. Stand corrected. Attorney Insyong, maki-update kami, nakipagpulong daw ang grupo nyo kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Anong mga mahalagang issue po na na-raise doon? At yun na rin ay napag-usapan po, Attorney Bong. Kasi po yung UBRAY, yung organisasyon namin, bahagi po ng miyembro po kami ng SINAG. Yung SINAG po ang nakipagpulong, member organization kami. Ang napag-usapan doon, yung broad concerns na agriculture. The President was talagang matagal umupo kasama kami. 3 mesa yung kinakausap niya. Matyaga naman. At very candid yung discussion. Halimbawa ako, ni-raise ko yung concern na ang image sa labas ay in command pa rin si Secretary Dar. Dahil mga tao pa rin niya ando doon, yun ang ginagamit niya. Yan si Sebastian, si Bichera, at saka hindi ko lang alam kung ando doon pa yung si former Undersecretary Adriano. Opo. He was, natawa naman siya, umiiling. Sabi niya, you are not the first one to tell me that. And probably I will not be the last one. You will not be the last one. Apparently, moot and academic na yan dahil what has transpired, siguro mabait din ng Diyos, baka naaawa na talaga sa Pilipinas, ay Undersecretary Sebastian did something to
damage the trust and confidence of Malacanang sa kanya. Kanya makamutin academic na yun. Otherwise, broad agriculture yung pinag-usapan namin. And hopefully, in the coming days, if there is really a changing of the guard sa Department of Agriculture, everything, maraming pagbabago sana ang mangyari. Matagal ko na naman sinasabi on the air na hanggat nandiyan yung mga tao ni DAR, may hirapan. Unang-una, how can we interface with them? Kalaban nga namin yung mga yan eh. Attorney Bong, nabanggit ko rin yung sana nagtatanong ko sa iyo, ano na rin ang reaction mo? Sabi mo, academic na, pero nag-resign na ng kusa itong si Yusek Sebastian. Ewan ko kung nag-resign ng kusa, pag binasa mo yung wording ng kanyang nung supposed resignation letter, parang hindi naman nagre-resign. He was just asking to be relieved of his duties. But Malacanang just announced that he resigned. Pero pag binasa mo yung supposed resignation letter niya, parang hindi naman nagre-resign. He was just asking to be relieved of his duties. Pero yun na nga, setting aside semantics, going beyond semantics, fact of the matter is, Malacanang considered him to have resigned. Okay, attorney, marami dito. Usapin naman sa manok at dito sa itlog, ibang kasama namin ito, nagrereklamo, tumaas na raw. Anong nangyari po, lalo doon sa farm market pricing at iba pa? Sa manok, bumaba na ang presyo namin sa farm. Nag-collapse, nagsimula nung July 30, nag-collapse na ng 40 pesos ang farm gate. Lugi na ngayon ng mga broiler raisers. From 128 to 130 per kilo sa farm, do sa mga malalapit na lalawigan sa Metro Manila, ay nasa 90 pesos to 90 pesos na lang per kilo. That is a collapse of about 40 pesos. Merong corresponding naman, at least sa wet markets, may corresponding slight reduction in retail prices from 200 to 180 to 190 average. Kaya sa manok, I guess hindi na issue na rin yung Newton academic na bumaba na ang presyo. Medyo gumanda na kasi ang performance ng farm, although hindi pa rin bumabalik doon sa dati. At the same time ay mababa ang demand ngayon dahil everyone is setting aside money for the schooling of the children. And wala pa naman harvest ng mais at rice. Normally yan ang mga nagtitrigger kasi ng rise and fall ng increase or decrease in prices ng mga pagkain . Pero sa iklog, ang iklog kasi talagang maraming tumigil sa production. Yun ang paliwanag ng chairman namin who happened to be also the chairman of the Philippine Egg Board. Marami nang tumigil doon sa pag-alaga ng layers kasi halos 1.5 taon na yata silang lugi. Kaya maraming tumigil. Kanya, ayan, nabawasan ng players. Okay. Alright, on that note, Attorney Bong Insyong, maraming salamat na makapanayam kayo ngayong umaga nationwide, worldwide. Good afternoon po sa inyo, Attorney. Magandang hapon po sa atin lahat. Maraming salamat sa panayam. Maraming salamat din po. Yan po ang presidente ng United Broiler Raisers Association, si Attorney Bong Insyong. Samantala muna sa iba nating mga balita, mga kabombo, ay nasa linya na ang Bombo Radio Dagupan. May follow pa rin tayo dito naman sa nangyaring pagkakakumpiska ng bilyong-bilyong pisong halaga ng shabu. Go ahead, Bombo Radio Dagupan. Babalikan kita dyan, Bombo Radio Dagupan. Samantala mo na ilang mga kwento naman sa mga alaala ni Lydia De Vega, ikinuwento ng kanyang anak na kung saan nga ay pinaglamayan ngayon ang labi ng dating sprint queen na si Lydia De Vega. May mga detalye pa si Bombo Jovino Galang. Pasalamat ngayon ng pamilya De Vega Mercado sa pagbuhos ng mga nakiramay at nagdasal sa pagpanaw ng dating Asia's fastest woman na si Lydia De Vega Mercado.
Sa pagbisita ng Bombo Radio sa Heritage Park sa Taguig City kung saan nakaburol ang labi ni De Vega, ay patuloy ang pagdating ng mga bulaklak ng pakikiramay. Sa nakalipas na magdamag, ilang mga sports personalities na rin ang bumisita. Katulad na lamang ni swimming legend Akiko Thompson Guevara. Liban nito sa kwento ng anak ni Lydia na si Stephanie Mercado, patuloy naman daw ang ugnayan niya sa mga dating nakasama ng kanyang ina sa Project Gintong Alay noon, kung saan ang namuno ay ang mayor ngayon ng Lawag City na si Michael Kion. Nang makapanayam ng Bombo Radio si Stephanie, naikwento nito ang ilang nangyari sa dinaanan ng kanyang ina. Bagamat 2018 pa nalaman ang sakit sa breast cancer, ay sila lamang na pamilya ang sinabihan dahil baka raw mag-alala ang iba. Sa nakalipas daw na 4 na taon, ay nakontrol ang sakit ng tinaguriang dating sprint queen at sports darling ng bansa. Pero nitong taon daw ay naging agresibo na ang pagkala ng cancer cells at nagkaroon ng komplikasyon kay Lydia. Ayon kay Stephanie, inabot din umano ng mahigit na 1 buwan sa paggamutan ng ina hanggang sa lumobo. Kahit na nasa malayong lugar siya, walang isang araw na nakakalimutan niya or hindi tumatawag sa amin. She's always there calling us. Even more than 3 times a day, nangangamusta siya sa amin. And puro because of technology, like always video call, always messaging. As in, ang dami namin na pagkukwentuhan na puro mga positive. Samantala, nang matanong ng Bombo Radio, ipinaabot ni Stephanie ang mensahe sa mga kabataan kung bakit dapat maging inspirasyon ang kanyang ina. Yung mom ko kasi talagang hindi siya born athlete, no? Student lang siya, normal student na nakitaan ng talent ng isang coach sa kanyang high school. Back in the days, I just forgot what high school was that, no? So, mula noon, nagpursige yung mom ko na mag-training talaga. And yun yung gusto niya, na maging isang successful na atleta. Kaya naging determined siya, talagang nagpursige siya para makamit niya yung goal niya and yung dream niya na maging isang track and field na athlete. And with the guide of my lolo, si Tatang De Vega, pareho sila hand in hand na kahit gaano kahirap, talagang nagpursige, and yung relationship kasi nila hindi pag-training. Ilan sa mga highlights sa karir ng Philippine Sports Hall of Famer na si De Vega ay siya ay naging 2-time Olympian 1984 at 1988, Asian Games gold medalist sa taong 1982 at 1986. Ganun din ay ang pagiging Southeast Asian Games gold medalist ng 5 beses noong taong 1981, 1983, 1987, 1991 at 1993. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Natukoy na may kinalaman sa 3 federal crimes ang hinahanap ng US Justice Department bilang bahagi ng kanilang investigasyon sa search warrant sa Mar-a-Lago residence ni former US President Donald Trump. Ito ay ang posibilidad na paglabag sa Espionage Act, obstruction of justice at criminal handling ng government records. Ang pagsasama nga sa nabanggit na federal crimes ay nagpapakita na may probable cause sa pagkalap ng ebidensya ng Justice Department para imbestigahan ang mga paglabag. Una rito, nito lamang araw ng Biyernes, isiniwalat ng federal judge ang nilalaman ng search warrant at property receipt mula sa FBI na nagsagawa ng paghalugad sa Mar-a-Lago Resort ni dating US President Trump sa Palm Beach sa Florida. Nakarecover ang FBI ng 11 sets ng classified documents, kabilang na ang isang set ng top secret o SCI documents, 4 na sets ng top secret documents, 3 sets pa ng mga secret documents at ang isa pang sets ng confidential documents.
Samantala, nasa maselan namang kalagayan na umano ngayon ang controversial na author na si Salman Rushdie matapos na sinaksak ito habang nasa stage sa isang event sa New York. Ayon sa kanyang agent, hindi umano kagandahan ang balita dahil naka-ventilator lamang ito at hindi makapagsalita. Sinasabing posibleng mabulag na rin ito ang kanyang isang mata. Liban nito ay malala rin daw ang tama sa kanyang isang kamay habang may damage din daw ang atay ni Rushdie. Kung maalala nga, naging controversial si Rushdie dahil sa sinulat niya noon na libro na Satanic Verses noong taong 1988. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Samantalang, bagong Miss Philippines Earth 2022 na si Jenny Romp, ibinahagi ang mga advokasya niya at paghahanda sa kanyang international pageant. May chika dyan ng Star FM Baguio. Isang linggo matapos makoronahan ay overwhelmed pa rin ang Filipino-American beauty queen na si Jenny Romp sa pagkapanalo nito bilang bagong Miss Philippines Earth 2022. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 19-year-old psychology student na ngayon ay national pageant title holder na, ibinahagi nito ang kanyang mga advokasya bilang bagong eco queen at binanggit rin ng Tarla Kenya Beauty ang kanyang mga paghahanda sa gaganaping Miss Earth 2022. I have to prep my mind, I have to be sharp, and I also have to educate myself on what's going on globally around the world, as well as environmental issues that are currently happening. And my advocacy is educating everyone, including the youth and the marginalized sector, about ecological sustainability. And my goal here is to promote ecological living, livelihoods. I want everyone to know that they could really make a difference in their day-to-day lives. It doesn't take a lot because, our micro actions could lead to macro results, as our very iconic Karen Nabasco has said. So I want to enlist this value and this role into everyone so that they can know that any small action, it has such a big impact. Tinig ni Miss Philippines Earth 2022 Jenny Romp sa exclusive interview ng Star FM Baguio. Nagpasalamat rin si Romp sa mga sumuporta sa kanya sa pageant. Samantala, magiging host country muli ang Pilipinas sa gaganaping Miss Earth 2022 ngayong taon. Hello, Star Nation! This is Jenny Ramp, your newly crowned Miss Philippines Earth 2022, and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, Bombo! Yan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Lia nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami pong inyong mga tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Nabatayin yung mga kamera News Center sa ato sa Bombo Network News. Sa dalagko, labas ka mga pauna ng mga balita national. Pinaka-latest, mga kontrobersiya ng mga balita. Mga kamera. Balik siya ko rin pala tuntunan. Kanto kita sa pinanaton ka matutukan mga balita lokal. Mga kamera, of course, sa pinani ka mga talakayan na pa natin. Karoon especialmente in-interview natin karoon sa isa sa mga convenor sa Consumer Watch Group. Sige po, ining kontrobersyal nga isyo sa banya sa kalamay, pag-import, kang problema na karoon sa mga opisyalis sa sulod sa Sugar Regulatory Administration. Kag pinapakita natin ka mga balita, makapirap ko sa balita ni Bongbong Grace Lobaton, sa bahayin sining mando mana, sa ato sining Interior Secretary, nga mag-conduct sa mga surprise ng mga drug test, sa mga BGMP kag mga PDL naton, sa mga netuway ang mga BGMP facilities sa Bogos nga pungsod. Kagining kuan mo karon ining paghugpong man karon sa probinsya sa syudad sa bahin sa pagbatagayon sa dokangay kuno maskara sa panaad kay ngaton nga probinsya magabuka sa mga booth sa mga LGU sa Panaad Park durante sa selebrasyon man sa aton na Maskara Festival diri sa syudad sa Bolicati in tandem man aton nga probinsya kag ang city in terms kon dalon nato nagtawag nga turismo
diri sa aton nga probinsya, ang sikat probinsya, hindi man na mawigit ang Bacolod. Kaya Bacolod is capital city isang probinsya. So may man kabay tandem, ma-promote apagid mas panami, pagipabaskaw pagid balik liwat ang turismo diri sa aton probinsya sa Negros Occidental. Kaya pilapagid ka mga balita, pilapagid ka mga talakayan, at tanan pinamalikan makabiran makaligan ang mga pilag ka importante nga mga pahanumdom. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most ipagpalagad siya patnutunan na bombohan ay sa udto. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 44 minutos na nakaligad sa takna nga alas 12 sa udto mga kiminan. This time, unahan to na yung atong sinipinaka-importante pagiging may lakoton mga kaminan ang paglapot aton karon sa kay Mr. Winnie Sancho, isa sa mga kabinor sa Consumers Watch Group, no? Dere sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ni bilang kontrobersyal sa gyapon nga presyo sa kalamay
kag ining ginapahayag man karon no ang squabble na karon niya sulod sa Sugar Regulatory Administration kaug of course ining pinaka-latest nga pag resign ni DA under Secretary Sebastian kasunod sining kontrobersiya man nga Sugar Order number 4 para sa pag-import ng kalamay nga ginkabig sa Malacanang nga illegal ini nasabit nga sugar order. Ang problema sa nadiri magkabinan kay sa sining mga kaangay sinibla nga mga senaryo kita yung mga end consumers, kita nga mga konsumidores, kita nga nagagamit sa kalamay apektado. Di lang kita ordinary Pilipino, damo pa nga sektor mga food manufacturers nato apektado. Ang mga beverages manufacturer nato apektado. Ang pila pa ka sektor sa ato syudad kasi nato nagagamit man sa produkto sa kalamay man kaminan, apektado kita bangod sang nagtaas nga presyo. Lately lang gani ang Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated nagpayag nga nagapati sila nga magadubo naman kuno ang presyo sa kalamay sa sining pag sugod naman sa aton sining milling season. Proti pila niya bulan binulan nagantos ita sa mataas nga presyo iya sang kalamay mga kabanan. So this time ko ata si Mr. Willie Sancho sa Consumer Watch Group no anong gila sila pinindogan no mapayag kay may basip buwas na makapagawa sa opisyal nga stand o statement ang ila sila nga grupo pero nahanta na nga daan mga kabanan para sa benepisyo impormasyon sa aton sila nga mga listeners sa aton nga may viewers dito sa Bombo Radio Bacolod. Sir Winnie Sancho, mayong ugto. Welcome dito sa Bombo Anay sa ugto. Bombo Dennis on the line, Sir Winnie. Yes, Bombo Dennis, no? Good afternoon. Mga stakeholders sa sugar industry, no? Mayong hapon sa inyo tanan. Yes, Sir Winnie, salamat kid sa imo siling tiyempo, no? Siguro aware ka naman sila kadabo subong, no? Ang pinaka-latest nga sitwasyon, mismo dira sa ato sa Department of Agriculture, especially sa ato Sugar Regulatory Administration, no? Ang pag-resign ni DA Undersecretary Sebastian, ang mataas nga presyo sa kalamay ka, of course, kung kita magtanado, may mga inagaway man sa nga poder dira sulod sa Sugar Regulatory Administration, galing masubo-subo lang Sir Winnie, bilang isa ka konsumidores, bilang isa ka ordinary Pilipino, kita iya daw mo ning nag-abaga subong sing mga gumuntang dira sulod ya sa DA, sulod sa SRA, ang presyo sa kalamay tuman kataas. Sir Winnie, sa part sa inyo sining grupo, anong inyo sining pinindogan, ano yung sining mapayag regarding sining mga senaryo karon Sir Winnie? Well, actually, no, sa bahin sang labor sector, no, particularly ang General Alliance of Workers Association, inibilang sugar import liberalization na bumbudines, recurring phenomenon lang nimo. Ikaw madumduman naton sang mga 2015, 2017, and 2019, may managaguluwa naman nga muna nga mga duso no sa pag-import sang kalamay. As a matter of fact, there was a massive rally no ginhiwat anay sa tubang sang isa ka soft drinks company no diri sa Bacolod. Tungod sini no kay manti ang kalitan sini ya massive mo no labi na gid kon nagsulod naman ang natuwag naton mga artificial sweeteners no pareho abi sang high fructose corn syrup no. So amo tungagin pambalabagan dito siya kay tungod nga number one, why labot sa kuan abi nga at the losing end are the consumers no tungod sa pagmahal sa presyo ng kalamay di kun magbaha ang imported sugar dire nga barato iniya ang iya nga bili tungod nga sa country of origin nila niya may ano ni bumbudines mo may mga subsidy ni sila kag may full government support no. So ang iya sini nga disastrous effect masyado ka tawag naton kalala no. Number one, there are about siguro kung tipunon mo diri sa Negros Occidental base lapit-lapit 800,000 no ang mga workers sa sugar industry. Dala na daya mga small farmers abi kag mga industrial
workers. Karon ang nagaduso sining sugar import liberalization ang sa likod sini amo ang mga traders, no, mga sugar traders. So dapat tani ang himuon sang gobyerno unagid i-identify sino ni mga unscrupulous sugar traders kag sino ning kartel. Kung may kartel mo alin pa na sang una may kartel, pero ang problema wala ta may nadakpan nga kartel sa subong. Dason there should be a general inspection, no, of all the ano tawag nila ni budiga, no, o kung mga storehouses sang kalamay kag usisaon te pila ang aton nga standing volume subong, will it be enough to meet the needs of the consumers? Kaya nagkakatabo bumudinis tungod sining issue sini nga sugar import liberalization. May artificial shortage, no? Ginapagwa sa mga traders na may shortage para ma-jack up nila ang presyo sang kuan sang kalamay, no? Kag iimbestigahan naman kuno sang Senado. Puro lang ng tani investigation, pero ang pinaka-importante dira nga ang nag-amuni ang sitwasyon kay suno sa aton mga sugar producers, why man niya siyang shortage sang kalamay mo. O, tinga nga makuan na ma-import, no? Ang pag-import dere bumbudinis, kwarta niya sa mga traders. Kag to be more candid about it, ang problema naton bumbudinis, kaya ang iba nga mga planters, traders man, no? So kinanglanta ni, may dividing line bala, naman di kung producer, kasang sugar, lain man niya kung traders kamo. So ang kaluluoy dire, ang workers, kag ang mga konsumidor, no, nga who are being exploited, no, by the traders in this kind of situation wherein ginamanipulate, no. Kaya man ang magsiling ka nga sugar import liberalization supposed to be tani, may kuha na siya mo, may cap ba lang na tawag nila nga hasta lang da ang import, no, talabi 100,000 may limit. Metric tons. No, hindi blabong budinis. Karon niya, kung magsiling ka nga sugar import liberalization, i-lift nimo ang quantitative restriction sa sugar industry. Amo na nga nagpatunga si President Bongbong Marcos Jr. kay nakita niya ang consequences ni nga matabo are not only the sufferings of the consumers, but ultimately, the stakeholders of the sugar industry, the workers, the millers, the small farmers, including those people who are also directly or indirectly affected by the sugar industry. Ang madaog sinidya, balo ka kung sino bumudin number one, kita mga industrial users, no? Ang mga soft drinks company, kag iban pagid nga mga kompanya along that line, no, sila niya daog naman kung magsulod ang barato nga sugar nga gin-import naton, ginansya sila, no. So kuan man na iya, correct na iya nga dapat punggan kay mante umalin sang una ang aton posisyon sa labor sector. Nagaupod kita sa mga planters kung may mga sistema na makita naton pero sa nagligad nga administration nga dali na lang to, no, ma-import naman sila. Ugaling ang akon lang hindi maintindihan kay sa pagsugod na bumudinis kung madungduman mo nagapamursa si ano mo lang si Mr. Lamata sa Confed. Tingnan iba niya nga mga association sang sugar producers daw ay manlaya nagambal, no, tani bilog sila magtindog kag magpamatok kaya apektado man sila, no, sang epekto sang sugar industry. But most of all, table sugar ni kung tawgon mo ni adlaw-adlaw lang nato nga ginagamit. Correct. Importante niya. No, mo ni ang basic necessity bumudinin pareho bla sang tubig sa basiwa kag sang power supply sa Sinico, no. It should be ang tawag natin, it should be safeguarded, no, kinanglan bantayan kag i-regulate, no, sang gobyerno. Isa pa gid nga dapat lagson sang gobyerno bumudines
ang mga sugar smugglers. Damo pagyapon subong sang mga nagalusot nga smuggle nga kalamay no hindi ang takabalo. Kay pagbakal ta sa grocery man tagap mangkot kun imported no kun hindi mo. Correct. Kung ay kabalo ginaribag na naya. Imported na no ginaribag lang ang makaluluoy dira ang mga household members who are dependent no on sugar no. 60% sang sugar industry sang sugar sa bilog nga Pilipinas 60 to 80% ginasupply sa Negros mo. Di paano karon na makasiling ka nga kulang kita sa kalamay sa Negros mo. In other words, there is no shortage. If there is a shortage, it is an artificial shortage propagated by the traders in order to gain access no sa ginatawag nila nga sugar import liberalization Bombo Dinis. Sakto na kay kung may shortage dapat sir sa mga malls ta, department stores, sa mga merkado naton waig ta may makita nga stock sing kalamay ito kada mo makita dira sing nakita ang ginabaligya gapon sakto na why sing shortage. So para sa inyo ining doso o kon ining tikang nga ginimo sa nga Malacañang nga gindeklar nila nga illegal atong sugar order pag-cancel sa importation, isa ini ka good move, Sir Winnie? Yes, no? This is a welcome development, no? And it is a positive move, particularly, no? Para sa aton diri sa Western Visayas, kag labi na gid sa Negros, no? Nga amo ang ginakabig, no? Nga sugar bowl, no? Kung amo ang sugar producers, no? With this development, no, we trust, no, na pagkatapos ng investigation, kama naghambal man to si, I think, si Secretary Angeles, no, spokesperson, heads will roll. Di kung totoo, yun la, paano, ituturon na investigasyon kung pagkatapos wala may convicted, no, di nag-resign na si, I think, ang undersecretary na nag-resign. Sebastian. This is an indication. To me, this is an admission that something was wrong. Iti nga nagpirma saya in behalf of the President without the authorization of the President. Kaya man bumudines do hindi do kalaway man ng balo no pero sa likod sining amo ni nga kwan sang sugar ni may sindikato nimo no. Sindikato nga mabaskog kagaupod sila sa kartel. Kaya ang in-couch ni sila ang mga membro man sang kwan sang aton regulating agency no daw wala sila sang may mahimo no I don't know but I am sure no this concern has not only been acted upon by the President but also by the various association of sugar mills and sugar producers in Negros Occidental. Subuligan ta nagpadayonon tani agud tong hindi kita maapektuhan no kay basta gani madula ng kalamay ti ang pulo pangapi mo daw apektado na no kag ang iban pagid nga mga concern bahin sa mga produkto nga kinahanglan gid nila ang kalamay. Magluwas ti guro Sir Winnie ti kun masilinta ma-import sing kalamay awat tingilahan tabla no kalagpad pila ka thousands of hectares ang aton nga tamna sa tubo diri sa Pilipinas ga-import pa kita sa ma-import ta sing kalamay ang makaluoy pa kita sa Winnie mga magagmay naton nga mga sugar planters presente mga calf beneficiaries naton lang may mataga 1 hektarya 2 hektarya tanan sa tubo kung ako magtanaw mas makaluluoy pa sila kung alin magbaha diri mga imported nga maklamay kiti kung maglubong presyo naton gapang hakroy nga subong aton nga mga calf beneficiaries niya sa mataas nga presyo sa mga farm inputs ati kun magnubo pag ang presyo sa kalamay ati base instead nga kalamay guro mas sila mga calf beneficiaries matanon lang tanay di sing iban nga kuano iban nga sahi sa agricultural products kay ti kun magtubo sila doon di gid makabawi Sir Winnie. Correct din ang imo observation Bubudines labi na gid nga hambala naton ang mga ARBs bla no agrarian reform beneficiaries ang iba ni sila gani nagtingob sila mo
sa isa ka association. Now, with the skyrocketing prices of fertilizer, no, and other inputs, igawangalan ni silang daan. Idugangan mo pa nga pabahaan mo din, no, ang Pilipinas if will be flooded by imported sugar. Our local sugar industry will die, no? Kung mapatay ang atong sugar industry, you can just imagine kung anong epekto sina, no, to the workers, to the millers, and even to the planters, amo na mga sugar producers. So salamat lang kita may mga may spirit of resiliency, no, ang aton mga ARBs, kaupod ang mga sugar producers na gasustener sila bisan na amo na ning ka malahalon sa mga input sa sugar industry. And along with that, of course, bago lang nag-increase ang sweldo sang mga mamumugo, no? Wala pa gani bumudine sa totoo lang, wala pa ma-implement ang pakyaw, no? Kaya nga tungod nga ma-meeting panay ang mga DTC, no, District Tripartite Council, no, kay nagaayo ang management nga panubo-nubuan jutay ang 30%. Di karon kung magbaha pa gid ang imported sugar, ay ambot lang ayan kung may matag pa na sila nga sweldo sa aton na mamumugo, no. So this is a very sensitive, no, and a vital situation, no, that should be considered by the government. Kamanti sa ibang nga country, abong budines, while abot sang full support sang gobyerno, may alapas lang natawag yung mga debt condonation mo. Kung may utang ka sa Thailand, may utang ka sa gobyerno, kaga hindi ka makabayad, ginakundon na ya para masige ang imong production. Sa aton diya, loan mo pa lang sa land bank, kawaog ka na. Di ang interest pa sina. Kag subong makita naton nga may shortage kita bumudine sa mga tapasiro, no? Nga do ka jutay na lang sang nagatrabaho sa kampo. Tungod gusto nila magtrabaho sa iban nga klase sang trabaho, grabe sa mga construction firm, mapakadto sila sa Bacolod, mga dako ang sweldo mo. But nevertheless, bisan amo na kaprekaryo sang sugar industry, ako believe ako sa mga nagsustener, no? Labi na gid ang mga ARVs, no, para masalbar lamang ining aton sugar industry Bombudines. Sa pananawan, tabla sa kalawig na tiyempo, sa kalawig na panahon nagligad, pila na ka-administrasyon naglabay, no? Pero mga kaangay sa nga problema sa sektor kung sa industriya sa kalamay o sa agriculture sector nga daw hindi niya madula ang problema, no? May magandang araskin pero may sakto na pero may import ang lamay kaya may shortages, no? May problema kita sa mga cost of production naton, sa mga imports naton. Tigisa may mga arap pa mga farmers association nga nagakonflikto man sa mga sugar mills sa management natin do hindi madulang problema sa bayan sa aton agriculture sector, especially sa Negros, sa bayan sa aton sining industriya sa kalamay, despite nga may mga tikang, may mga moves man aton nga gobyerno, especially aton nga mga leaders, mga senador aton, mga kongresista naton, may mga ginapang pasarman nga mga laye. Puti nga daw ini mga kaangay sing problema patak ng balmugina daw sulit-sulit na lang balik-balik na lang. Ado hindi madula-dula Sir Winnie. Ay siguro kung although allegation man lang niya, kaya nga aton mga regulating agency, no, hindi lang sa sugar, pati man sa iban nga mga basic necessity, kuryente, bida ag tubig, no. Ang aton regulating agencies sa government are alleged to have been already captured by the industry that they are supposed to regulate. Pinsarabla Bumudines, may task force ganin sa unang pang dakop sang kuan mo sa mga smuggler, mga traders. Di sa totoo lang, may napriso wala din nga kuan, unscrupulous traders. Atong mga sa Iloilo, si Shia, grabe itong during the time of President Estrada,
Terrible to yung sugars magling, nadakpan man to. Di wala man saan priso, no? Kaya nga, di ano nang silang bla, koneksyon gyapon, influensya, kag kwarta, no? Ang nagalakat. Ang naluyang ko niya, mga ARBs ni mo kamang klabanan ni sila, mga rebuilde man sa unas bukid na nagpanaog, nagsurrender, nagpangabuhi sa formal, nagbalik sa sabak sang gobyerno. Di karon kun maglala kag in kaso mapukan ang sugar industry din sila makadto balik man las bukid kundi ginhalitan ta ang ilang kuan nga pangabuhi no. So may appeal is this sa Bombodines to the concerned government agency, please be serious no, in your campaign, particularly with the intervention of no less than President Bongbong Marcos Jr. I expect that ang ginasiling nila nga heads will roll, matuod-tuod na. E kinanglan Bombodines, sampula na. Kung may madakpan ba nga traders, may madakpan na smuggler, sintensyahan dahil bla na, kag prisuhon, para nga that will be a wake-up call no, to all the corruptors no, in the sugar industry, that they should not meddle no, in the affairs of the government because the government is now serious in meting out punishment for those people who are taking advantage of their positions of power. Correct, no? Tsakto na dapat may sampulan gini, no? Kay kung ati wala man ta sing persona masampulan, balik-balik na gyapa. Way man sa ito mapriso, way man sa taga di mano, do istorya man to ti sa part ng iba naman ngayon siya, may kaangay man sa matuhang kaangay nga problema, may personal naman ng memo sa kaangay sing kati, way may mapriso pro kon dapat gid may masampulan di lang guroya salita Sir Winnie ati kung mo naka-commit sila sing wrongdoings kaya kason to sa pwesto, palinon to sa pwesto, hindi ka nadira, pwede ka balo sa ilo naman to sa ibang departamento, pero kung may makasuhan, kag may makonvict, at least may sample, blas na may masampulan, bla, nga makahatag man sa pag ino-ino sa ibang hindi ta kuan nila kay si ano to sa napriso gido, na-convict siya sa kaangay sa ginimo niya, kung siya to istorya lang, heads will roll no ko sa sa kabulan duwa kabulan daw wala ka na may mabatian sini mga tawo nga nang controversial Sir Winnie. Sakto na Bombodines no. Ete ang mga sensitive nga mga agency dire ang number 1 abi isa ray. Ikaduha ang customs. No, ara gida kang ibang pagid nga mga regulating agency. But if they are consistent with the implementation of these changes, no, nanglan radical changes in the agencies that regulate the sugar industry, people would say no masili nga they mean business. Kaman tituod man na mo kung wala man niya sing agi, para to sang nagliligad tong parmalito ti why man tos lamang banggali mabalik pa sa kuan mabalik pa sa pwesto But with all due respect, no, I think President Bongbong Marcos is serious, no, in looking into this sugar import liberalization scheme, and I hope that in the process, no, this will be a wake-up call, no, sa mga tao nga nagapamintahabla, no, sa sugar industry. Labi na gid ang ako niya ginatumod while abot sang mga traders gid no ang traders kay ang producer siya kung kaisa kun way man lang sila interest sa trading ya daw hindi magina masyado ka problema ang lain lang bla kun sa mga kun sa mga power industry pa cross ownership no ikaw producer ka man tapos trader ka man di kundi ang imong interest divided. You are more on accumulating profit rather than giving this commodity, a very vital commodity, for the benefit of the people concerned. Okay. Lastly, Sir Winnie, nagapati ka nga bangod sining pinakaligtas karon nga kontrobersiya sa SRA, ini man nagapungko karon mapisyalis dira tanan sila maayan maislan mapang kakasaposto ni Presidente BBM, Mr. Winnie. Dapat gid kung gamito ni President Bongbong Marcos Jr. ang iyang prerogative, tinluan niya ginada, no? Pero ang kuan man niya ang ayan man daya kag
okay man lang sa pwesto niya, ti kundi i-retain niya da yan, no? Mga sensitive posisyon bala, ti pareho sinisang natabo subo nga bago pa lang na-appoint ang iban, tapos gulpi lang may kuha na, may nagburuka na, may skandalo na. Ang iban gani nag-resign na, no? Pero sa ako niya, once and for all, no? Para ba lang makakita ang mga stakeholders sa sugar industry that President Bongbong Marcos means business, kinahanglan clean slate. Isla niya na da sa mga tao nga dapat dira ibutang, no? Hindi kay sila palapit lang ta o kon padikit, no? Para ma-appoint ka da. Because the sugar industry is not only vital, but thousands, even millions of people all over the Philippines are dependent on the sugar industry directly or indirectly. Kung mapukan ang sugar industry, ano yung ato ni Central, anong tani? No, ang 13 ka Central, sa Negros Occidental, anong matabo ni sila? Para sa dakong kugon. Why man to ma-revive? So, nagapati ako, no, nga Bumbudines, we are still hoping, no? But tagaan ta time. Kaya pag-abot pagid bisang 100 days kag wala pagid sang may matabo. Ate kundi ang guaya kundi amo mangyapo, no. But be that as it may, I am still confident, no, that with this development, the sugar industry would surface and would survive in order to meet the economic needs not only of the Filipinos but particularly of the people in Visayas and Negros Occidental who are totally dependent on the sugar industry. Sir Willie Sancho, madamo gid salamat sa imo tiempo kag mayong hapon. Yes, good afternoon. Thank you. Dapat tayo mga si Sir Willie Sancho sa grupo sa gawa kag of course sa Consumers Watch Group man makabinan. So mo nati dako gid ang pagpati na kag kuan sila nagalaom nga mapang kakasal daw mapang taltal ng pila ka individual sulod sa Sugar Regulatory Administration o man sa Department of Agriculture kasi naton ti may mga kapalpakan kasi naton ti ara laman lang ang ila ginimo ti para man lang sila sa interest hindi para sa interest sa sektor sa ila sini nga ginadumala pero ang Department of Agriculture isa sini sa dako nga departamento si importante nimo kati ano lang Pilipinas is agriculture based kita mga kabinan mostly gid sa mga probinsya naton agriculture Mindanao ang Sugar Regulatory Administration na pinadalo sa Department of Agriculture. Isipab la, way man like kinlanon, way man lang asing surtin siya mo import kami mo sa 300 sa 300,000 metricos toneladas ng klamay. Di ko magbahan na di ko paano klamay tag na producer, mabarato. Pag barato sing kalamay naton, siyempre kung mga dagko kay mo kapitatista baklo mo itong mga barato nga klamay i-stock mo da siya. So hindi mo na imano da. Kasi anong bulan guro sa kuto hindi mo na mano sa mga warehouse niyang kalamay kung stock mo lang, hindi mo na siguro basa da. I-stock ko natin la, baklo na barato, i-stock na ito doon klawig. Pag abot sa tiyempo, nga magiganaga na ang aton nga supply sa kalamay sa merkado, hindi mo na yung tumito, protasan ng presyo. Kunti price manipulation, dako yung maginansya lang, gadoble, gatriple ang maginansya. Pero makaluluoy ang mga konsumidores. Kaya kung mabalang presyo kron, kaluluoy ka, kati kinanong baklon mo. Ang mga industriya nga nagkanlan niya sa kalamay, food manufacturers, mga beverages manufacturer. Nga palapit pa tayo sa bulan sang biro, balaan ta naman nga pagsugod sa bulan sang berya, August, September, ang mga manufacturer triple na nga production sa mga produkto nga kinano sa mga abot sa holiday season. Mas stock na sila mo. Para sa holiday season, balanta man pag holiday season ang demand sa mga like mga Nutsiboy na product niyo triple. Mo na nga October
September, ga mass production ng mga manufacturer. Di ko mag-mass production, kada ko kailangan dako nga volume man sa mga ingrediente nga gamito mo sa pag-produce sa imong produkto. Like ang kalamay. Kung mass production ka, like soft drinks. Parata, kaya sa holiday season, Desembre, ga-tripling demand soft drinks. Di sa buong paladaan, triplihon ta naman ato production. Kung triplihon mo production mo, triple man ang imo kinlanon nga mga ingrediente. Like sing kalamay. Ti kung magmahal ko ng presyo dira. Mag-triple magdoble ang presyo. Ting demand mo to triple si imo nga normal na demand si Pabla. Pila ka bulyo ang kuha mo nga kalamay. Kuti dako magilensa nila. Muna na mo negosyo bla. Puti sinunta aton nga punto dire nga kita nga mga end consumers kita ya ay permi ang nagakadalman. Ano kapag sila kulang supply sang kalamay, may importa, kaya kung libot ka na sa mga mall, department store, sa merkado, may ara man, kadamo man stock, mahal ang galing. Di mo siningon, wala sang kulay, wala sang kulang sa supply sang kalamay. Nato mas dito guro kung shortage ta, wagin sa supply, kung pagkadto mo sa merkado, wagin na may bakal kalamay, pagkadto mo sa mga supermarket, wagin na may bakal sing kalamay, di kadtuon mo to ang supermarket sa mga mall, kadto ka sa Libertad, sa Burgos, Central Market, kadto ka sa Mataro Changi, araman, makabakal ka magklamay. Bunsilingon, may supply gapon sa klamay. Di mangkot na nga ang mataas, nga ang mamahal, nga nagtaas ang una tubtob sa una kataas. Kaysa una, pila malagati ang brown sugar, 40 pesos. So, nang labot, 60, 70, subong pila na, 80. Ang refined sugar naton 90 to 95 pesos sa Metro Manila labot 10 sobra. Si pa lang pagsaka. Sakto ng bal si Ruini, artificial ang shortage. Kaya wala man niya sing actual gini shortage. Kaya damo man si ginabaligya ang kalamay sa aton sini nga mga merkado. Sa gabay mga tagaan sa pagtamod sa national government naton, ining mga problema karon sa sugar industry, sa SRA, may mga dinusanay man tawo, may mga power struggle man da, may pila man ka mga grupo gusto man may i-endorso, may ibutang nga tawo dira sa Sugar Regulatory Administration. Dira sa ato sini nga SRA mga kaibanan. Ang punto na daya kung sa kay partner Presidente BBM kung sino kita tawo nga kwalipikado, tawo nga sincero, magserbisyo, ang tawo nga handa nga mag-serbisyo para sa benepisyo iya sa kalaman, benepisyo sa mayoriya, particularly sa benepisyo sa aton nga mga workers, o mga involved sa aton sugar industry, muna dapat ibutang nyo dira. Hindi kayang may personal interest. Nga siyempre kung may importation, kung kilala ko pa, may importation, hindi mo na madula ang komisyon. Muna da. Nga daw ginadali, ginaduso, ginapag-import sa kalamay. Hindi pala kung mag-100,000 metric tons sa kalamay, pilang presyo sila. Pilang bili sila. Di ba mangkot, pila ang ara dira, mga kaibanan. Di magamo na personal ang interest na, way kabalo, way katanaw sa mga efekto sa mga pumuluyong Pilipino. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalikan stock na alaw na sapon, balik sa ulat ng tunan, mga balita na tipo ni Bombo Gracelyn Lubaton sa patrol, ang pagsato si ni BGMP 6 spokesperson, sabahin sining mando man karon sa ato sini DILG head, bago na itong DILG nga mag-conduct sa mga surprise drug test sa mga BGMP personnel kag sa mga PDL naton mga kaibanan. Of course, ang data man karon sa aton CDO sa kadamuon sa droga nga na-confiscate sa aton City Drug Enforcement Unit sa ila drug operation sa bulan iya sang Hulyo mga kaibigan. Kapila pagid ka mabalita. Ay natanan na aton pa nang balikan makaligan lamang pila ka importante nga mga
pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Ako si Lorena Flores, ang barangay Handumanan. Nagdaog ako sa 3,000 sa online activation. Una nga hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Ulihi nga hata! 3,000. 3,000 pesos cash. Para sa mga kamot, ginakaptan na. Thank you sa sponsor. Kag ang nagapamati, mag-intraman kamo para magdaog pareha sa akon. Thank you sa Star FM kag Bombo Radio. Idugang ko bakal sa entry kag ibakal ko bugas. Ang 3,000 pesos. Star FM, it's all for you. Basta Radio Bombo, number 1. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga na bombo na isa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 23 minutos na ang nakalikan sa takna nga alauna sa hapon. This time mga balita naman ha. Katuwa natin mga balita at tipo ni Bombo Grace lumatan sa patrol ang payag karon sa aton sini spokesperson sa BGMP Region 6 na kay Attorney Duilio. Sabayan silang payag magkaroon sa ato sa DILG Secretary ngati sa iyang pagbisita sa mga ito nato ng mga BGMP facilities na magkakandak sa surprise drug test sa mga BGMP personnel kag of course ato man ng mga PDL na person deprived of liberty ko nato ng mga inmates na mga prison naton nga raya sa mga BGMP facilities nationwide na tinitaman manigar nangikotobersiya man ang BGMP may mga personel nga nagapostibo sa kinabili nga droga ang mga report nga may pila kay mga BGMP facilities nga ara gyapon may nagasulod nga mga illegal nga droga may mga transaksyon nga nagaling susulod sa aton nga mga BGMP facilities muna bala ang mga kontrobersiya to sa pagpungkok sa bag-o naton nga Interior Secretary amo naman pinaka-latest niya nga man daw. Si Bombo Gracelyn, may aras lang sa pagpakikangot sa ato sini spokesperson sa BGMP Region 6. Aring detalye, report ni Bombo Gracelyn Lobaton
gikan sa patrol. Bombo Gracelyn, Kimin. Bombo Dennis, bilang nagapadayo ng problema sa ginatawag nga illegal nga droga, dili ta man ma-deny no nga ining mga transaksyon ang nagagikan sulod bala sa mga presohan, no? So, amo na Bombo Dennis, ang isa sa mga tikang subong sang DILG, no, nga ida plano kung ining imuon, no, ining ginatawag bala nga surprise drug test o kung random drug testing sa aton sini nga mga person deprived of liberty or persons deprived of liberty and sa mga personnel no sang DZMP o kung jail personnel Bombo Dennis. So amo na Bombo Dennis ang sa subong no nga gina-welcome gid sang DZMP 6 no according kay attorney jail chief inspector Cyrus Anthony Dohilio nga wala na sila pagtugong no kumbaga open din sila Bombo Dennis sa sining plano sang DILG kay para man no nga magka-transparency man bala no magkalinong no kumbaga sa sulod sang iban din nga presuhan no kay madamo sa mga information mo Dennis labi na gid sa mga nagakadakop bala sa mga operation sa illegal nga droga halimbawa ng drug bypass operation nagagwa sa ila sining interrogation sa mga suspetsado nga nagahalin ang ila sining transaksyon no o kung ang iban nga mga mando sa mga preso no sa sulod sang GMP kag Dennis kung matigayo no ang mga surprise ning drug testing sa mga nagkakailain nga mga presuhan no so kung ma-found out pagid nga ang ila sining nga mga personnel Bombo Dennis naga-engage no sa paghimo no sa malain sa illegal nga droga ning nga mga paggamit Bombo Dennis o kung pagpasulabi man sa mga preso magahimo sila sa necessary nga mga actions no para mapulong inang mga ginahimo nga hindi amo sulod sang presuhan kag sa mga persons deprived of liberty Bombo Dennis no ila sini nga himo bala subong actually naga drug testing man na sila gidya pero wala ingid man no kung surprise bala wala ka gid kabalo wala ka gid sing information nga amo nagaling adlaw iga random drug testing ka so mas manami nga amo na bala kaysa mabalaan mo para nga wala sang luwas no ining mga tao nga nagahimo pa sa gihapon sa mga amo nga mga bagay sulod sang presuhan mabadan. Tumayo man na no, at least matap na ang mga illegal activities mismo dira kag pas buligan tini mga PDL naton nga mapalayo man sa droga ti kon ini mga preso nato mga PDL naton karon aran sa sulod sa mga facilities naton sige paggamit sa